Magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kagang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta! Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. At daw sa Biyernes, Oktubre 29, 2021, kagkaroon sa tunang mga Pangulong dinalaan na kita sa top story of the day. Facebook, nagilis na sang pangalan para sa ilang mother company. Mahimo na o kon mahimo na nga Meta. Samtang sa mga nagapangunan nga balita lokal, Bacolod City Government nagpangabay sa mga pumuloy nga sundon ang mando angot sa closure sa mga sementeryo sugod buwas. Seguridad sa mga patio dublihon sa mga pulis sugod subong nga adlaw. Samtang City Government naghinyos ang bulig sa BCPO agod matap na ang kinawatay sa lapida sa Burgos Cemetery. Negros Occidental Police Provincial Office nagpasalig man sang hugot nga pagbantay sa mga patio sa probinsya.
Vaccination sa mga kabataan nga nagayda 12 tub 17 anyos sigalon siya nasang Negros Occidental Provincial Government subong nga daw samtang may risko nagplastas sang mini Marshall Plan para sa rehabilitasyon sang MSMEs nga nagsirado bangod sa COVID pandemic. Sa mga nagapanguna nga balita, national Chinese businessman nga si Michael Yang nagbayad lamang sang 7,800 pesos nga buwis sang tuig 2018 kag wala nagbayad sang buwis halin sang tuig 2014 tub 17. Memorandum ni Presidente Duterte nga nagaban sang cabinet official sa Senate hearing, questionon sa Korte Suprema. Senador Coco Pimentel nagapati nga desperadong crucifixion gani ila ginaduso si Presidente Duterte mapadalagan bilang senador. Kapin isa kagatos ka pamilya sa Cagayan de Oro City nag-evacuate bangod sa pagbaha. Sa mga nagapanguna nga balita, international analyst nagapati nga nagpanigay ng US ang spying mission sa China subong nga tuig. Israel magabukas na sa vaccinated tourist sugod sa bulan sang Nobyembre. Samtang balita sa negosyo, dole nagpagwasang pay rules para sa mga holiday sa bulan sang Nobyembre. Balita sa inampang, Philippine Ascals pierde batok sa Singapore sa Asian Football Confederation Asian Cup qualifiers. Balita sa entertainment host nga si Chris Aquino nag-ako nga hinali lang inigin halukan sang fiancé nga si Anay DILG Secretary Mel Sarmiento. Sa balita espesyal, high school class ring nga nadula nagikan si estudyante sa US nabalik sa tagya makaligad sang 73 katuig. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos lang nakaligad sa takna alas 6. Nga mo nakapag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatan worldwide paagi sa Facebook Live sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Una kita sa mga detalye sa nagapanguna nga balita sa top story of the day. Kinanunsya ni Facebook founder Mark Zuckerberg nga isla na nila ang pangalan sang ilang kompanya. Ini ang pagkatawag na bilang Meta. Ang rebrand nga magatutok sa ambisyon sini nga magtukod sang metaverse. Ang shared virtual environment nga may tinutuyo nga mangin masunod nga dako nga computing platform. Ginpatigayon ang announcement sa virtual reality nga kompanya nga nakafocus sa metaverse o Meta. Ginpahayag man sini nga sa karon nakita ang ila kompanya bilang social media company apang sila nga dugo sila ang kampanya nga nagahimo sang teknolohiya agud nga ma-connect ang mga tawo. Ginatag man sini nga magapabilin sa gihapon ang ilang mga social media applications kangay sa Instagram, WhatsApp kag ang Facebook. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. Our mission remains the same. It's still about bringing people together. Our apps and their brands, they're not changing either. And we are still the company that designs technology around people. But now we have a new North Star to help bring the metaverse to life. And we have a new name that reflects the full breadth of what we do and the future that we want to help build. From now on, we're going to be Metaverse first, not Facebook first. Ang Facebook founder kag CEO nga si Mark Zuckerberg. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Nagapangabay ang City Administrator sang Bacolod City sa publiko nga tumanon ang mando ni Mayor Evilio Binyo Radia nga pagdumili sa pagbisita sa mga patio sa Oktubre 30 tub Nobyembre 2 tuig 2021. So kay Attorney Joseph Edward Cansing, likawan ng anay ang pagpadulong sa mga sementeryo sa nasabit nga petsa kag dapat panumdumon gid una ang ikaang lawas kag kaluwasan batok sa virus. Sunod diri tinutuyos ang closure nga malikawan ang mass gathering. Ang binado man ini nga isa sa mga concerns sa syudad among nagakatabo nga kinawatay kag vandalism sa patio ilabi na sa Bacolod North Public Cemetery sa Dalan Burgos. Sunod kay Kwansing, kinahanglan na gid ang bulig sa Bacolod Police Station 4 agud makontrol ang kinawatay sa patio bagud wala man sang gwardiya diri kun gabi. Tumanunta lang ang aton ang nando ni Mayor kiti para man sa aton tanan to avoid mass gathering. We avoid visiting the cemeteries from October 30 to November 1. You still have until tomorrow kung hindi ka mo bisita sa inyo pinalangga nga minatyan until tomorrow you can still visit them after November 1. Hindi man ang mga active mga minatyan kung hindi ka mo bisita sa from October 30 to November 1 makaintindi man na sila.
si Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing. Dublihon sa mga kapulisan ng seguridad sa mga patio buwas nga adlaw. Antay sang closure sa Sabado, Oktubre 30. Haling kaina sang sang aga, nagamat-amat na dagsa ang mga tao sa Roman Catholic Cemetery sa Bacolod kag sa iban pagin nga mga patio. Si Interview sang Bombo Radyo kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang direktor sa Bacolod City Police Office, napamtang nakapon ang Police Assistance Desk sa mga sementeryo. Ang Police Assistance Desk ang ginabantayan sa police station nga nagga-cover sa patio. Wala naman sang na-report nga may nagdala sang armas o kung makahulubong nga nun sa sulod sang sementeryo. Sulo kay Martira, dublihon ng seguridad, buwas agud man sigurong safety sa mga nagabisita sa ilang mga minatay. Bangod ginalauman ang pagdamo sa mga magabisita. Ang pagbantay sunod sa iya magapadayon tubtob sa Nobyembre 5. Yes, ma'am. So far, wala man tayo insidente. No? Aga pa kahapon na deploy na kami sa police assistance there sa mga cemeteries natin. And we'll try to double our security tomorrow no, kay last day before it closes by the next day. So, i-double the security to ensure the safety and security of our on-puntas goers. Nabatian si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginkumpirma sa Station Commander sa Bacolod Police Station 4 nga may nabaton sila nga reklamo nagikan sa mga himata ni BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir nga nakuhaan sang lapid ang ilang minatay. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Richie Gohe, ginpahayag sini nga antes magtigkalalag nagpadulong ang mga himata sang City Director sa Bacolod North sa Public Cemetery sa Dalan Burgos kag kagyara pa ang lapida sa minatay apang pagbalik sini nga simana wala na ini. Sulo kay Gohe, ginpabdato ini sa pamilya kag reklamo sa Bacolod Government Center. Suno siya wala pa man sang ang pandemic ginareklamo na mga nagakadula nga lapida, bula kag mga kandila ang ginapanguha abisar nga wala pa maupod. Suno diri gina-recycle, ginabaid kag ginapang engrave sang bag-o ang ginapang kawat nga mga lapida. May napabdato man kahapon nga gin-exhume sa lulubngan ang minatay apang wala na kay balo ang mga himata. Gindugang man sini nga hindi man nila mapatrolan ang patio kung normal nga mga idadlaw pagod wala man sang tawo. Nagpanugin man ini nga tubtob lang alas 5 magabukas ang patio subong o kon subong adlaw kag pagasiraduhan na ini. May na-receive kami actually relatives pa ganin mismo sang atong city director ang nakuhaan da lapida. Galing kay nila ni nga visit mga flyers ang pag-undas bala ara pa na da galing kay isang pagpatinlo ng nila 80 plus day asang isa pagkadlaw dito na nila na bala na wala nang lapida. So ginpablato din nila din na reklamo ni nila dahil sa kay may caretaker na da ang patio mo. So reklamo ni nila sa NGC. Si Police Major Richie Gohe, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Nagsulat ang City Government sa Bacolod City Police Office. Agad mga isang bulig nga mga batap na ang kinawatay sang lapida sa sulod sang Bacolod North Public Cemetery sa Dalan Burgos. Ining kasunod sang report nga pila ka marmol nga lapida sa sulod sang Burgos Cemetery. Ang ginkawat kag wala pa sang natubon nga suspitsado. Sunod kay Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing, makahalangawa ang kinawatay sa sulod sang Burgos Cemetery kag nagsulat na sa iya ang pinuno ng General Services Office angot diriya. Sunod kay Quansing, kinanglan na gid ang bulig sa Bacolod Police Station 4 agud makontrol ang kinawatay sa patio bangod wala man sang gwardiya diri kon gabi. Ginalantaw sa GSO nga gabi nagaluntad ang kinawatay. Sunod kay Quansing, nagsulat sila kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Subong nga daw agud hingyoon ang assistant sa Police Station 4 sa pagbantay sa patio. Giningyo man ang pagbantay sa mga pulis sa mga sementeryo kadungan sang ginmando sang gobyerno nga closure o kung pagsara sa halin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Sirado naman ang Burgos Cemetery para sa bago nga inuglubong apang ginapanugutan ng pagbisita diri halin alas 8 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Ang lubong sa karon ng ginapatigayon lamang sa Dumanan ka Granada Cemetery. 100% gid nga bulig from our police station nga lapit dira. Hindi na gid ma-control ang pagpangawatay siguro kung daan wala man tira da gwardiya gid. So ang suspitsa ni Mr. Recabar kung igat tabo da ang mga pangawatay. Oo. Pag-vandalize. That's why today we will be writing si Police Colonel Martir, ating acting city director, seeking his urgent assistance.
Nabatihan si Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Guansing. Oras sa Mambo Radio Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga sa iban balita lokal. Ginpasiguro naman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang hugot nga pagbantay sa mga pulis kadungan sa closure sa mga sementeryo halin Oktubre 30 Tubtuba, Nobyembre 2. Sulo kay NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, nagsugod sa Oktubre 25 ang pagbantay sa mga pulis sa mga patio sa Taranya, Kabanwahanan kag Component City sa probinsya. Nagpahamtang man sa Police Assistance Desk sa mga patio kag nagalibot sa mga beat patrollers bangod madamo man ang pwersa sa mga kapulisan. Sulo kay Donasco, ginapatuman sa mga pulis ang minimum health protocols sa magakadto sa mga patio bangod sa kaayuhan sang tanan ang ginasigurado sa tiyon nga mayara sang matigas ang ulo kag hindi magsunod sa health protocol. Suno kay Donasco, imbitaran ini sang pulis o kung imbitaran ini sa police station. Last October 25, our policemen been going around our secretaries, ma'am, sa kanya-kanya pong city and municipality, no? We have implemented the 20 to 3% na allow na visitors to visit on October 25 to 29 and November 3 to November 4. So on those dates, ganun po ang maximum capacity po no, ng pwedeng. Si NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. 22 ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang nagdugang sa mga gindeklarar nga cleared na sa illegal nga droga. Suno kay Nicolas Gomez, pinuno sa Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental. 22 nagikan sa 63 ka-applicant barangays ang gideklarar nga drug cleared kadungan sa 32nd Regional Oversight Committee deliberation on barangay drug clearing sa Miyerkules. Ang LGU nga may pinakadamo nga drug cleared barangays amo ang syudad sa Bago nga may aras ng 3 kalakip ang Abuanan, Sampinit kag Atipuluan. Suno kay Gomez, nagalaaw man pidiya nga madamo kung tani ang madeklarar nga drug cleared nagikan sa 63 ka mga aplikante o kung mga applicant barangays apang wala nakapasar ang iban sa pila ka kriteria. Ining kaangay nagid lamang sa Community-Based Drug Rehabilitation Program o kung CDRP. Suno kay Gomez, ginapaidalom sa CDRP ang drug surrenderers sa applicant barangay kag may aras ng 3 ka drug test para sa ila. Sa tiyon nga may magpositibo sa drug test, automatic nga disqualified ang applicant barangay sa programa. Pagkatapos ng CDRP, naghatag man ng local government units ang aftercare program bilang kabahin sa sustainability. Sa kabugusan nga 291 ang drug cleared barangay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagpasalamat naman si Gomez sa mga opisyales sa mga barangay kag LGU. Bangod hindi pa diri magauntat ang ilang nga trabaho bangod mayara pasang sustainability. 32nd Regional Oversight Committee deliberation on barangay drug clearing kag ang Negros Occidental may ara 22 barangays nga gin-declare as drug cleared sa aton ROC. Out of 63, may 22 kita nga officially declared as drug cleared barangays. Actually, virtual ini siya, no? Ang patigayon kayo na. Ginatinan man sa mga nagkadaiyan ng mga local government units ng mga barangay. Virtual man, online ang gyapon. Nabatian si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Gimpasalig naman sa nga Police Regional Office 6 ang padayon nga operasyon batok sa illegal nga droga. Suno kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, nagakolaborate ang PNP sa PDEA sa pagpatigayon sa anti-drug operations. Continue ang aton nga operations against illegal drugs and we are committed na mag-perform kontra illegal nga droga sige-sige nga aton operations wherein no let up kita pag-abot sa campaign against illegal drugs. So far, hindi kita makahambal kung maanugid natin pero ang isa ka commitment ng diya sa Police Regional Office 6 is that yung effort natin pag-abot sa illegal nga droga sige-sige nga aton yung effort. Nabatian si PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang ikalunsya na sa Negros Occidental, subunga daw ang vaccination sa mga minor de edad na nagsupress ang comorbidities sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, pagbakunahan subunga daw ang mga nag-edad 12 tubtob 17 anyos nga nagsupress ang mga balatian. Suno diri 300 ka mga minors ang ila target nga mabakunahan apang kun madamong ginpadala sa mga local government units, posible nga magdangat sila sa 500 Pfizer COVID vaccine na pagagamitan sa mga ini. Sunod sa Provincial Administrator, pagkasunod nga si Mana, magasugod naman ang pagbakuna sa mga minor de edad nga wala nagasuprer sa balatian. Magluwas sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital, ginalantaw man nga mga venues ang pagbakuna sa Pediatric A3 amuang Cadiz District Hospital kag Lorenzo Zaico District Hospital sa siyudad sang Kabankalan. So since ang requirement is that the hospital with ang
venue. Teresita Halandoni, being our vaccination center na sa pila na nakabulan kita ng vaccine dra. It was again chosen for the province nga siya ang carry sa aton launching for the pediatric naton vaccination. So ages 12 to 17 LGUs are already being requested for their list of nominees ang ilang mga vaccinees. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Para sa katapusan nga balita lokal, dugoon kag wala na sang kabuhi sang nasapuan ng isa ka 37 anyos nga manugbubod sang manok sa isa ka game farm sa barangay Kabatangan, Syudad San Talisay kahapon sang kaagahon. Si Derby sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Peter John Ramos, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, natingalang tagiya sang manukan nga si Ramon Carmelo. Nga 3 na kadlaw nga wala nakagwa sa iya payag-payag ang manugbantay kag manugbubod sang manok nga si Leo Benes, 37 anyos, residente sang barangay Mailom, Syudad San Bago. Bangod diriya, iya ginsulod ng payag kag nakitaan nga nagahamyango ng biktima sa idalom sa iyang akatri kag nagalaptang dugo sa papa o kon sa papag kag sa duta. Suno kay Ramos, may pilas inis sa natuo nga bahin sang iya ulo nga ginabanta isa ka tudlo ang kadalumon kag nakitaan man ang nagmala nga dugo sa iya nga jacket. May nakita naman nga binangon malapit sa iya ginahamtangan. Santo sa payag sang tagiya, antes pa man ini nagsulod sa payag-payag, nagapanimao ng bangkay sang biktima. Sunod sa Deputy Chief of Police, wala man nakabati ang mga kaingod ni Benes nga mayara siya sang kontra apang may nagalibot nga istorya nga may mga kawatan sa lugar. Ginpadala iya nga bangkay sa scene of the crime operatives agod makumpirmar kung tugagi man sang paglabo ang iyang nga mga pilas. Si Ramon Carmelo ni nga doon na curious siya nga ang bitim wala nakagwa sa within 3 days siya nga payag. According sa iya alleged. Then due for curiosity, gintan ako yan ito sa iya nga nipaha ang natunugan sang victim. Ginsulod ito, pagkita ito nga ara nagahandusay ang kwan ang aton nga biktima. Hulog siya sa katriya sa papagla ng kawayan nga kwan nga papag. Nahulog siya sa nagahamyang siya sa duta sa balas. Nabatian si Police Lieutenant Peter John Ramos, ang Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 saga. Sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, bantayan mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress gnakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo. Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos lang nakaligad sa taknang lasi saga. Parang ka bang nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo France, Andrew Bordos. Kag Bombo Mary, Divine Grace Moreno Cuello. Sa dugang pa nga mga balita, ginpayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang plano sinikon pa na i-rehabilitate ang linibo ka mga MSMEs o kanang micro, small and medium enterprises nga napilitan nga magsirado kag mag-layoff sa milyon ka mga trabahador pagod sa COVID-19 pandemic. Ginabugusan ng MSMEs ang 99.5% sa negosyo sa pungsod kaya naghatag sang trabaho sa 63% sang kabugusan nga workforce sang pungsod. Naga-contribute ni sang 40% sang gross domestic product o kon GDP. So kay Isko, nabatyagan sini nga kabudlayan nga ginaagyan sa mga milyon nga mga empleyado nga nadulan sang trabaho pagod sa pandemya. Sunod diri, may ginaplano man niya good nga makabangon ang mga workers kag giniang pareho sa ginimo niya sa Metro Manila. Ginpay gini ni Moreno sa mga empleyado sa Pampangas Besta ang kilala sa iya nga Tosino. Sunod kay Moreno, ang local government units sa LGU sang wala sang sala sa pag-invest sa housing, education kag health, mangod din niya mga minimum basic needs sa mga tawo. Ginpay ni Moreno nga ang pag-rehabilitate sa dalam sa iyang administrasyon ang kasubong lang sa Marshall Plan nga nagabulig sa European countries silang recovery matapos ang World War II. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. 7,800 pesos lang nga income tax ang ginbayaran sang Chinese businessman nga si Michael Yang sang 2018 kag wala man mabayaran ang iya obligasyon numalin 2017 o kon 2014 tubtub 2017. So kay Senate Minority Leader Franklin Drilon sa nagapadayon nga investigasyon sang Senado sa procurement sang gobyerno sa COVID-19 supplies, gin-flag ni Drilon nang ginaligar hindi pag-file kag hindi kompleto nga ITR records ni former Budget Undersecretary Christopher Lloyd Lao kag sa mga family officials. Subong man ang mga suppliers sang medical supplies santo sa mga dokumento na gikan sa Bureau of Internal Revenue. So kay Drilon, mayroon sang ginabanta 7.56 billion pesos income tax nagikan sa 42 billion pesos kabalo sang kontrata nga ginaward sa Department of Budget and Management Procurement Service o PSDBM. Sa presentasyon ginpakita ni Drilon ang certification nagikan sa BIR nga siyang isa ka Davao City-based Chinese businessman nga malapit kay Presidente Rodrigo Duterte ang wala
na nag-file sa ITRs para sa fiscal year 2014 to 2017. So 2018, mayroon isang taxable income nga 208,000 pesos lamang apang nagbayad sang 7,600 pesos sa gobyerno. Ang ITR records niyang para sa tuig 2019 kag tuig 2020 santo sa BIR ang hindi naman mabasahan. Mr. Michael Young, interesting. The Internal Revenue Returns, income tax returns, in taxable years 2017 and prior years were not filed. No income tax return filed. This is based on the verification made by the District Collections Section and the income tax returns for 2014 to 2017 completely finding the records of the BIR. This is from years 2014 to 2017. In 2018, the taxable income of Mr. Young was at 208,000 and the taxes paid in 2018 was 7,600 pesos. Si Senator Franklin Drilon. Nagaprepara na sa karon ng Senado sang petisyon sa Korte Suprema sa pagkwestiyon sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagdumili sa mga opisyales sang gabinete sa pagtambong sa hearing sa ginaligar nga overpriced COVID-19 supplies suno sa Senate Minority Leader Franklin Drilon. Suno sa mensahe ni Drilon nga ang petisyon ang nadiskusyonan na. Ang desisyon nga pamangkuton ang memorandum ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagdumili sang executive officials nagikan sa pagtambong sang formally hearings nga ginhimo man sini sang 2005 bilang Senate President. Gin-question sining Supreme Court ang validity sang mando ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sunod pa dali, napreparar ang petisyon kag hindi magdugay ipasaka na niya. Sa tinalikdan nga semana, si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon ang nagpayagman nga hangkaton ang sang Senado ang mando sa presidente sa cabinet official sa Supreme Court sa hearing sang Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Ginpanindugan ni sang chairman nga si Senador Richard Gordon nga hindi mapunggan sang presidente ang investigasyon nga ila ginapatigayon. Sunod riya, magalangop sila sa Korte Suprema agud kwestiyonon ang memorandum nga ginpagwa sang presidente. Let the appropriate manifestations be sent to the agencies concerned so that they can move post haste. Mabilis na lang magawa ng paraan itong ginagawa ito because ang order so far ng Presidente at di pa tayo nakakapunta sa Supreme Court at papunta na tayo ron ay for their appearance. Pero hindi na nangangahulugan yung mga dokumento at investigasyon nila ay mapipigilan itong pagpigil o pagkusa sa ating investigasyon ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nabatihan si Senador Richard Gordon ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Ginpayag ni Senator Aquilino Pimentel III nga ang PDP Laban Faction nga ginapangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cusing nga nagreso kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpadalagan bilang senador sa 2022 ang nagpakita lamang sang desperasyon. Si Pimentel ang ginapangunahan ang isa ka PDP Laban Faction ang may presidential aspirant kag Senator Manny Pacquiao ang nagpahayag nga si Cusi ang nagasakay kag depende sa popularidad ni Duterte. Samtang, ginpagman ni Melvin Matibag, ang Secretary General sang PDP Laban Cusi Wing, nga ginatumod ni Pimentel ang iyang kaugalingon sa ginimos sini nga pahayag. Sunod pa kay Matibag, ang personality politics ang pag-abiso kay Senator Manny Pacquiao nga magpadalagan para sa presidente. Pagod niyang kilalabisan ini ang indie performer sa Senado kay nagapanguna sa mga senador nga may madamos ang absences. Sa dugang pasini, ang ideya ni Presidente Rodrigo Duterte ang magapadalagan na bilang senador ang offshoot sa mga ginapanghimo sa karon sa mga senador nga ginaabuso ang oversight powers sang Senado bilang bulig liwata nga pagpapili sa baylo nga maghimo sang mga lahi. Agod gay tibong ang kabuhi sa ordinaryo nga mga tawo. Sa Miyerkules, ginkompirmar ni Cusing ang efforts sang ruling party sa pagkumbinser kay Duterte nga magpadalagan para sa Senado sa palabuton nga 2022 elections. Sunod rin kung yara si Duterte sa Senado ang magadusos ang para reforma o kung reforma sa PDP laban sa legislature. Ginpayag man ni Cusing nga may man si Duterte nga campaign manager sang ilang mga standard bearer nga si Senador Ronald Bato de la Rosa kag running mate sini nga Senator Christopher Lawrence Bongo. Nagapati ni nga si Duterte makaboost sa de la Rosa Go tandem bilang presidente nga mayara sang mataas nga approval rating. Ginalauman nga magadangat sa 10.3 billion pesos ang dugang nga kita sa National Capital Region o kon NCR kada semana sa tiyon nga pahalugan pa ang alert level sa Metro Manila.
Suno kay Socio-Economic Planning Secretary at kag National Economic and Development Authority o kon NEDA Chief nga si Carl Kendrick Chua. Matuman lamang ini kun ang sa karon nga alert level 3 ang iga-downgrade sa alert level 2 status. Mabuhinan man ang numero sa mga unemployed sang 43,000 kada simana. Kung palugan pa ang restrictions, dugang pa ni Chua. Sa tiyon nga idugang pa ang mga lugar sa gawas ng NCR magadangat na pasa 13.2 billion pesos. Kada simana ang kita sa NCR kag mapanubuan man ang unemployed sa 56,000. Nag-evacuate ang yara sa Capiz sa kagatos ka mga pamilya sa mas hilway nga lugar matapos nga naglapaw ang tubig baha sa pila ka mga subang nga napahamtang sa pili nga mga barangay sa Cagayan de Oro City kag Misamis Oriental. Kasunod ni sa pagbubus ang pila ka oras nga mabasog nga pagbubus ang ulan nga ilabi na sa probinsya sang Bukidnon kung sari nagresulta sa dako nga porsyento nga nagdeposito mga suba sa Cagayan de Oro City. Gayunpahayag ni parang barangay Kanituan nga si sang barangay Kanituan nga si Joshua Tabok Luan nga sa lugar pa lamang sini mayara na sang 155 ka pamilya ang direkta nga apektado sang nagsulod ang tubig baha sa ilang mga pulian. Suno pa diri giliyon nga gini-evacuate ang mga ini sa covered court sang barangay kag ang inisyal nga 30 ka mga pamilya samtang 25 naman sa simbahan sa Iglesia Filipina Independiente samtang ang na-standard bearer sang bubong o kon sang mga na-stranded sa mga bubong sang ilang mga balay ang ginabantay sa gatos ka mga pamilya man ang sa Science Subdivision. Dugang pa sini naanod man ang pila ka mga balay sang tubig baha apang wala sang residente nga naanod samtang naglabot naman sa ang tubig baha yara sa masobra 200 ka mga individual nagikan sa barangay Ipunan kag barangay Tablon sa syudad mangin ang bahin sang Opol Misamis Oriental. Suno sa pag-asa ang nagaka-eksperyensyahan nga pagulan ang tugas ang severe localized thunderstorms nga ila na ginapahibalo sa mga residente nga magatupa sa nakaligad nga 24 oras. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gintapos ang namlaglang sa Philippine Coast Guard o PCG ang Tactical Combat Casualty Care Training kaupo ng United States Military. Sa tiyon sa training, humalin sa Oktubre 21 tungtong 24. Nagsakay ang Philippine Coast Guard personnel sa suspected vessel nga ang nakabaton sang simulated casualty sa tiyon sang ilang search. Kag nagpatigayan sang treatment and medical evacuation sa BRP Gabriela Silang. Suno sa US Embassy. Suno sa embahada ang training sa US Civilians Military Support Element Philippines o CMSE PHL ang nagapabakod sa medical capabilities sang BRP Gabriela Silang crew sa wide range sang environment sa tiyon sang maritime operations. Ang training ang gindisenyo managod nga mapasanyog ang abilidad sang Philippine Coast Guard sa pagresponde sa tiyon sang lunsay maritime security operations kag search and rescue operations. Subong man nga bulan ang PCG personnel nagikan sang nagikan sa Northeastern Luzon ang nagpaidalom sa Tactical Combat Casualty Care Training sa idaloman ang CMSE Philippines. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 35 minutos na nakaligad sa tak ng Saga karon sa kita sa mga detalye na sa nagapangunang balita international sa Estados Unidos. May tinutuyo sa China ang warship sa United States kag mga eroplano nga may dala sa masobra 2,000 o 2,000 close spying operations subong nga tuig sunod sa military analyst. Ang tinutuyo sa misyon na ginalakipan sa Chinese controlled island kag reefs sa west of Philippine Sea kasubong man ang coastal areas ng Chinese mainland. Suro kay Cao Yanzhong ang researcher sa People's Liberation Army Academy of Military Science. Suro kay Cao ang US ang nagdala sang serye sa mga tikang nga naghahangkat sa soberenya kag seguridad sang China kag ginatinguhan nga masulod ang lugar pagi sa trade, science and technology. Nagpanindugan man ini ang China na pilitan nga maghimos ang countermeasures apang hindi malikawan ang balabagan ng ilang nga ikasarang sa mga bagay kaangay sa pagkontrolar sa mga armas kag regional security. Sunod pa diri samtang ang riso na ganubo pagi sa mga komunikasyon kag mga pagsulundan sa safe conduct sa tungasang duha ka mga bahin dapat ang Estados Unidos nga maghimos ang fundamental readjustments sa China policy kagundatan ang pagtato sa pungsod nga pamahuga. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Israel, liwat na nga magabukas ang pungsod Israel sa mga fully vaccinated nga mga turista humalin sa Nobyembre 1. Sunod sa gobyerno siniya, matapos nga nangin madinalagon ang kampanya sa pagkuha ng booster shot sa pagpanubos ng infections. Ang Israel ang una nga pungsod nga maglunsyar sa mass booster campaign, kung saan masobra 3.9 million ang nagkuha sang third dose sumalin sang summer. Sa Agosto kag Setyembre, ang kaso ang nagsaka sa masobra 10,000 kada adlaw. Ang numero nga nagnubo sa ginatos. Bukod sa mga ganubo nga kaso, ginbatag
ginpahayag ni Prime Minister Naftali Bennett sa tinalikdan nga semana ang border restrictions. Ginkumpirmar sa gobyerno nga ang mga biyahero na gikan sa iban nga pungsod ang mahimo na nga magsulod sa pungsod kung makapresentar sang vaccine certificate nga ginisyo sa 6 ka bulan. Ang mga biyahero ang kinahanglan sa gyapon magpaidalom sa virus test antes sa departure kag sa arrival. Para sa ating business news, nagpagawa ang Department of Labor and Employment sa advisory angon sa pagsweldo sa mga empleyado sa All Saints Day sa Nobyembre 1, All Souls Day sa Nobyembre 2, kag Bonifacio Day sa Nobyembre 30. Sa All Saints Day sa Nobyembre 1, nga isa ka special non-working holiday, mag-a-apply ang no work, no pay policy. Magluwas lamang kung mayara sang paborable nga policy ang kompanya o kung practice o kung collective bargaining agreement nga naghahatag sang bayad kung special holiday. Ang magatrabaho naman sa special holiday, siya ang makabaton sang additional nga 30% sang iya nga basic wage sa unang nga 8 ka oras. Kung hindi naman na mag-overtime, ang empleyado ang pagabayaran sang additional nga 30% sa sobra sa 8 ka oras nga trabaho. Ang All Souls Day naman sa Nobyembre 2, ang isa ka special working holiday o kung special working day, ang empleyado nga magatrabaho sa special working day ang entitled nga magbaton sang daily wage bangod ginakaabig ini nga ordinary day. Ang Bonifacio Day sa Nobyembre 30 naman ang isa ka regular holiday sa sining adlaw. Ang empleyado nga hindi magtrabaho ang makabaton gyapon sang 100% sang iya nga sweldo sang amo nga adlaw. Kung magtrabaho naman ang empleyado, siya ang magabaton sang 200% sang sweldo sa unang nga 8 ka oras kag additional nga 30% sa overtime. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 78 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 67 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 53 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 92 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 54 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 60 pesos and 75 centavos tubtob 65 pesos. Ang premium na gabalor sa 64 pesos and 15 centavos tubtob 66 pesos. Ang diesel na gabalor sa 50 pesos and 95 centavos tubtob 52 pesos and 99 centavos. Kag ang kerosene na gabalor sa 56 pesos and 17 centavos. Para sa aton nga sports news, ang napaslawan ng Philippine Ascals under 23 sa host country nga Singapore sa score nga 0-1 sa 2022 Asian Football Confederation o kon AFC Under 23 Asian Cup qualifiers. Lunsay nga wala 10 puntos ang duwa ka team sa pagtapos ang first half. Pagsulod sa second half, nagsulod ang goal ni Glenn Cue sang Singapore sa 51-minute nga hampang. Wala pa sang nadaga ng Ascals bangod sang Lunes. Napaslawan man ang mga inibatok sa South Korea sa score nga 0-3. Masunod nga makasumpong sang Ascals ang Timor-Leste sa adlaw sang Domingo. Nagpanguna ang South Korea sa Group H nga mayara sang duwa ka kadalagan. Kag wala pa sang pierde nga ginsundan sang Singapore nga mayara sang isa kadaog kag isa ka pierde. Oras sa Mambo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos lang nakaligid sa atak ng alas 6 kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Naghimo sa pilakatikang si former Secretary Mel Sarmiento agud nga makuang balatyagon sang fiancé nga si Chris Aquino. Sa video gid-upload sang bata ni Chris si Bimbi, yin pamangkot sini si Tito Mel kung ano nga taktika ang ginhimo sini agud nga makuha ang buot sang iya nga mama. Gini naman nga nagsabat si Chris nga hinani lang ini gin halukan ni Mel Sarmiento. Bilang sa bata, nagtulukay ang duha ka mga lalaki, nagkadlaw kag nag-fist bump. Nahamot man si Bimbi sa butanga wala gid niya ginalauman. Sunod diri, may balls gani ang iya Tito Mel. Sunod sa anay DILG Secretary, hindi apunggan ang kaugalingon nga halukan ang babae nga na starstruck sa iya. Madumduman nga sa Domingo, ginanunsya sang couple nga sila ang engaged na. Para sa aton nga Bombo Health News, nagdangat na sa 100 million ang kabugusan nga COVID-19 vaccine doses ang na-deliver sa Pilipinas. Humalin sa Pebrero kasunod sang shipment sang Pfizer shots kagabi. Kabugusan nga 976,950 doses ang ginbakal sa gobyerno ng Pfizer vaccine ang nagabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. As of October 28, ang pungsod ang nakabaton sa kabugusan nga 100,528,840 COVID-19 vaccine doses. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sunod riya, tinutuyo sa gobyerno nga patasigon ang inoculation sa 1.5 million jabs kada adlaw. Ginpahayag man sini nga ang pungsod ang nagalaom nga makabaton sang malapit 25 million vaccines
sa bulan sang Nobyembre kag Disyembre. Ginpasalamatan ni Galvez ang nagahimo sang bakuna sa bilog nga kalibutan, COVAX facility kag international health agencies para sa donated doses kag pagbulig sa pungsod nga makabakal sang bakuna agod mabakunahan ang populasyon sang Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna kada sa isaga kagkaron sa ato naman nga balitang espesyal. Tumalagsahon lamang nga makita ang liwat ang isa ka gamit nga nadula ilabi na kon pila ka tuig na ang nakaligad apang pinasaya isa ka high school class ring. Pagod matapos ang 73 anyos na balik pa ini sa Tagiya. Nakita ni Michael Shelley ang isa ka 1948 Wilson High School class ring samtang nagagamit ini sa metal detector sa isa ka family trip sa Rogers. Gani gindala papauli sa South Carolina agud may imbestigahan ang ginharinan sini. Suno kay Shelley, ang pangalan sang budutuan ang tuig nga nakabutang sa singsing kag ang initials nga AHC ang nagapahanugot sa iya nga matumod ang Tagiya sini nga amo si Art Cooksey. Isa ka Wilson graduate nga nagtaliwa na sa 2016. Nagpagingaw sa Shelley sa pamilya ni Cooksey kag 5 ka semana matapos sila nakita ng singsing. Iyan na personal gindulong ang long lost ring sa asawa ni Cooksey nga si Marjorie, 91 anyos kag sa mga kabataan nila. So kay Marjorie Cooksey, wala sini nakita ng singsing sadto bangod sang sila ang ginkasal. Nadula na inisa ang iya nagtaliwan nga bana. So sa pamilya nakibot sila apan nagapasalamat nga nabalik sa mga ini ang singsing. So kay Marjorie makabigin niya nga interesting ang nga insidente bangod wala sa may naglaom nga mabalik pa ang isa ka butang nga nadula 73 ka tuig na ang nakaligad. Sunod siya taguon lang anay niyang singsing sa karon apang nagaplano ini pamana o kanihatag sa ilang nga pamilya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligid sa takna nga sa Izaga. Karon sa atin naman nga weather update. Ang sentro sang typhoon Malu. Ang uli nakita alas 3 kay na sang kaagahon sa guwasang Philippine Area of Responsibility sa 2,355 kilometers na sidlangan naminhan na sidlangan sa extreme northern Luzon nga may kabasugon nga 140 kilometers kada oras malapit sa sentro. May pagbadlos ang hangin nga tubtub sa 170 kilometers kada oras nga nagahulag sa north-northeastward sa 35 km kada oras. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon kag Visayas. Ang Bicol region, Eastern Mindanao o kon Eastern Visayas kag Southern Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumon na kalangitan nga may pag-ulan kag pagpanaguob dala sang northeast monsoon. Ang Metro Manila ang nabilin nga bahin sang Luzon kag nabilin nga bahin sang Visayas ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magalumon na kalangitan nga may tumalagsahon nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sa Mindanao ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan ukon pagpanaguob dala sa localized thunderstorm. Ang Northern Luzon may kasarangan tubtob mabaskog nga hangin nga magahyop sa naminhanta sidlangan. Ang nabilin nga bahin sa Luzon na maka-eksperyensya sang mahina tubtob kasarangan nga hangin nga magahyop sa naminhana sidlangan tubtob na sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sang mahina tubtob makasarangan nga hangin nga magahyop sa naminhana sidlangan. Ang baybayin diri ang mahina tubtob nga mangin makasarangan. Samtang sa antad sang temperatura sa Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius. 2% ang chances ang pag-ulan. Ang hangin na makapasagon niya 3 km kada oras, mostly cloudy. Sa La Union, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. May 4% nga chances ang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 6 km per hour with clear clouds. Kag sa Cebu, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 59% ang chances ang pag-ulan. Ang hangin na makapasagon nga 2 km kada oras, cloudy. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 5% nga chances ang pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 25 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 44% ang chances ang pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 10 km kada oras, cloudy. Ang adlaw na butlak na 5:39 kay nasang kagahon. Kag magatunod na 5:25 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos lang nakaligad sa takna nga sa Izaga. Atensyon sa aton mga kabombo sa magahulog sa mga entries para sa week number 1 sa aton 1-2 panalo promo. Ang Bombo Patrol magalibo sa subong adlaw agud magtipo na sang inyong mga entries sa ginhulog sa nagkalain-lain nga mga drop box centers. Gani magingagaw hulog subong nga aga kay subong magulo adlaw na magalibot kag tipunon sang Bombo Patrol ang tanan ninyo mga entries sa ginhulog para sa week number 1 sa aton nga 1-2 panalo promo. Magingagaw hulog sa mga drop boxes sa nagkalain
lain-lain nga mga drop-box center sa palibot diri sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag diri sa studio o kon sa garahe sang building sang Bombo Radio Bacolod. Diri kita magabaton sa inyong mga entries sa tub-tub las 12 sang udto buwas. Gani maginghagal na hulog sa inyong mga entries kay man 6 million pesos total cash siyahan ang igapanagdag sang Bombo Radio Philippines nga nagahulat na sa inyo. Ikaw nga tagdaog sumugod Lunes nga daw Nobyembre 1. Fiesta minatay magsugod man kita sa pagpanagtag sang dalagko nga mga papremyo adlaw-adlaw. Tatlong magadaog sang taga 1,160 pesos total prizes sa isa ka magadaog. Tatlo ka mga winners sa isa kadlaw Lunes tub-tub Biyernes. Gani sige hulog na himo sa inyo mga entries paspas base ikaw na ang benamano nga magadpaton sa atong dalagko nga mga papremyo. Sa liwat may kutob kita buwas las 12 sang udto sa pagbaton sang inyong mga entries diri sa garahe sang Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo France, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Sa ato naman yung Christmas countdown. 58 days to go before Christmas. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaagzata na nga Bombo News Analysis, saging padala sa isa kamawkod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones. Ini ang may tigulo, krudo kag gasolina. Daw wala untat ang pagsaka sang krudo kag gasolina. Makaluluoy naman ang aton mga driver nga nagapasada. Halos hindi na gani makabatak sang ila arkila, gindugangan pagid ang ila problema. Mintras wala kita sang kaugalingon nga ginakwaan, pagsaka sang gatong hindi ginaton mapunggan. Kabay pa sa mga mailiher nga politiko amo ini ang tutukan. Agon ang pagakroy naton hindi gid mataman. Mintras ini nga problema hindi sang gobyerno masolusyonan. Ekonomiya ang dako nga mapiktuhan. Balaklon sigurado magasaka naman. Ultimo nga ginamos ang presyo kakululbaan. Kabay pa mo na ini ang katapusan nga pagsaka. Kamay posibilidad ang biyahe magalaka-laka. Pagsaka sang gatong hindi nagid masarangan, apektado ang tanan pati aton palangabuyan. Ang ini ang pangunahuna pananawan nagid padala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede magkamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radio Bacolod, bombo_bacolod@bomboradio.info. Bombo Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon
Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, alas 6:54 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition. Adlaw sang Biyernes sa Pets of 29 sa bulan sang Oktubre sa bangtig 2021. Ikaapat ang adlaw or kalima na ning adlaw sang Biyernes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupod ang nyolagad si Bombo Erdin Bayonita. Nanikita
Nasa alas 7 ang takna sa mga aga. Sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Ang nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod. Kalagipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Aga syempre ba na pang mga itabo diri sa ato na sining probinsya. Ang voter registration ng extended banwa ang magatakopan na buwas Oktubre 30 dati suwaya nga nagapanugyan na diri ang Commission on Elections nga prano pa magpadulong sa may satellite offices o kon sa mga registration centers nga ginatarana o kon gina-set up sang COMELEC. Hindi maabutan sa cut-off pero hindi na siya bago dahil sa ato na sa may syudad sa Bacolod kay halina pa man sa tinalikdan bisan hindi pa ganin sa extended na nibalang period para sa may voter registration kagahon na palang tika na muna sa mga nagapila. Check naton ang sitwasyon sa karon dira sa may University of St. Lasal kaya tidara ang ining registration center nga set up sang Commission on Elections sa Bacolod. Sa piyakalinya Bamolian Zilmin Nardo sa report. Kamin. Yes, sa Bombo Erling. So, nagangat sa gihapon, no? Sa masubra, 1,000 ang aton nga mga kauturan nga nagapila diri sa University of St. Lasal, Bombo Erling, agod magparehestro. So, Bombo Erling, subong ang sitwasyon diri nag-amat-amat na isilatin dog o ko na patadlong na ginsang linya kay dugay-dugay manghatag na ang COMELEC ini isang numero Bombo Erling no kasubo magyapon 350 ka voters registrants o kon regular registrants ang i-cater kag may arang 100 ka slots para sa mga priority Bombo Erling nga mga nagabusong kag mga senior citizen kag ginagana may ara nagreklamo na nagabusong siya 3 months no ano ba na kun ang patakaran sang COMELEC nga ginapangitaan siya sa nga prenatal kay 3 months na siya nga nagabusong. So kagina amo ganigin pamangkot sa nga kapulisan diba so si proof lang nga pregnant siya? Amo gani Bombo Erling kay dapat may evidence ikaw no kon halin sa doktor nga ikaw nagabusong para madala ikaw sa priority lane kay tay kung hilmunan okay lang nga Bombo Erling kung mga 6 months no pataas o kana 5 months kay medyo halata na nga nagabusong pero kung 3 months ka bido hindi pa gidalata so kinanglan mo gid sang papers nga nagapamatuod nga ikaw nagabusong so ginpangitaan siya kaya, so si Ma'am daw medyo pwede man nga buy-on lang mo. Amo ganda Bombo Erling kay ang ginapangitaan ko mga 4 to 8 months nga nagabusong amo ang ginapangitaan sa nga prenatal o kung na dapat mai-present ikaw. So kung mag-amon ang istorya 4 to 8 months lang bali ang 3 months 1 to 3 months so do hindi sila ma-allowed sa priority lane pero galing sa ginambal bala nga nagabusong ka dapat i-priority kagid sa gyapon pero dapat may ara ka ng papers nga i-present sa COMELEC para madala ka sa priority lane na Bombo Erling so to amo to kagina do na trigger siya magpa-interview sa to ayawan mo ko pangita siya kung diin na to siya kay gusto yaman ko na magpautwas ang iyang balatsagon Bombo Erling. Okay, pero tiwala gid siya na include sa priority lane for pregnant no? And senior citizens sa Bombolian. Yes, sa Bombo Erling wala gid siya dito na tagaan sang numero sa priority lane kay ti ang requirements na ginapangita wala man siya sang i-present Bombo Erling. Oo, kaya kailangan man hindi man na pwedeng hikapikapon lang wala. Dapat may proof kagid nga ikaw ang pregnant. Yes, correct Bombo Erling kay ti kadamo man nga daan nga nagapila sa priority lane. So para patas na lang gid na may papers kagid o kon documents nga i-present sa COMELEC Bombo Erling para matagaan ikaw sang numero. Pwede man nagurong kit, hindi pwede. Nagani ang balamon gina Bombo Erling nga dalo niya na lang iyang pregnancy test kit kay para mapatay na ng COMELEC. So wala na ko nakakita siya kundi na to siya kay tay manami man tatani interviewon ang iyang gusto pabalo Bombo Erling no para makapamangkot sila kung ano kiti last day naman lang boss Bombo Erling so nagingagaw man siya nga magaparehistro tani kay transfer to siya mo amo naman lang kalabanan na subong so hindi makatransfer kung botante pa man sila sa LGU nga ginalina nila ti dito na lang sila dito na lang sila boto sige thank you gid da Bombolian.
Sa Bombo Erlin, live kita diri sa University of St. Lasal, ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamang salamat kay Bombo Lianizil Minardo, direktor sa University of St. Lasal. Damo na sa mga nagapila, okay na gani gawa subong because sobra na lang 1,000 ang nagapila dara nagligad dato sobra 2,000 ang makomodar lamang sang Commission on Election si 350 para dali sa mga regular nga mga voters, and then sa mga nag-online appointment may dugang-dugang dara 150. Punto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. Ang pansamantalang pagsasara ng mga ito natatagal hanggang 2, kaugnay hunang Todos Los Santos. Samantala, ang campaign guidelines naman ilalabas na ng COMELEC nitong linggo. At nasa 20 mahigit na mga bata nakaranas daw ng adverse effect matapos mabakunahan laban sa COVID-19. 2 bayan naman sa North Cotabato binaha, kabilang na ang relocation site na mga pamilyang apektado ng lindol. At sa ating international news, ang Taiwan President ay dumipensa sa pagsasanay ng US military sa kanilang mga sundalo. Sa ating sports balita, ang International Olympic Committee pagdedesisyonan pa kung isasama ang boxing at weightlifting sa 2024 Paris Games dahil sa mga kontrobersiya. At sa ating entertainment news, ang Facebook company nagpalit na ho ng pangalan. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot. Ngayon sa ating mga detalye. Tinawag ni Senator Richard Gordon ang 2 executive ng Parmalee Pharmaceutical Company na mga pugante. Ito'y makalipas na hindi na naman dumalong magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani sa Blue Ribbon Committee hearing na pinamunuan ni Gordon dahil sa issue ng anomalyaw manong pagbili ng medical supplies ng gobyerno sa Parmalee. Dagdag pa ni Gordon na isang contemptuous ang ginawa ni Mohit Dargani dahil nangako ito na magsasalita siya. Ito na ang pang-13 pagdinig ng Senado sa issue ng pagbili ng gobyerno sa Parmalee at mula noong huling pagdinig ay hindi pa naaresto ang magkapatid na Dargani. Kaugnay sa nasabing balita, sinubukan ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon na idaan sa mahinahong pagtatanong si dating Presidential Advisor Michael Young para makuha ang kooperasyon nito sa pagdinig. Nakwento pa si Gordon ukol sa kanyang ina kung saan napakarami umanong inaasikaso, ngunit natatandaan nito ang mahalagang isyo ng kanilang buhay. Pero si Young na nagkaroon ng malaking papel sa malalaking deal ay puro pag-iwas lamang ang sagot. Maging ang simula ng negosyo nito sa Pilipinas ay pinaiikot lamang umano ang mga sagot. Dagdag pa na ang patuloy na pagsasalita lamang ng Chinese kahit nakunan naman ito sa ilang pagkakataon na nagsasalita ng Filipino. Sa huli di pa rin nakapagpigil si Gordon laban kay Young. Ngayon ating pakinggan sina Senator Richard Gordon at Michael Young. You know, I remember my mother started with a big family. Her father died, and she had to help her family of 11. And she would sell what we call rice cakes and peddle it on the streets of Subic and Olongapo at the time, but at the same time trying to eke out an education. So she could remember what she did. Could you give us some short answers when I ask you, what was the business that you started? And I cannot believe that you cannot remember. 我刚才有跟你说，我当时来这么多年了，有帮朋友，也有做安地，跑看看哪里有生意做。具体的细节、很细的什么哪一年做哪一样我就不知道，当时就来就我帮人家朋友有些做安地走帮人家看看哪里有谁要货，介绍一点货就这。 Alam mo, Mr. Yang, ako, dating ko sa'yo, wala akong iniisip na masama. Pero tinitingnan ko lang kung ano sagot mo. Pero marami rin nanonood sa'yo at marami nagte-text sa akin dito. At sinasabi, arrogante ka, nangaasar ka, yan ang tingin sa'yo ng tao.
Yan mga kabombo, si Senator Richard Gordon sa kanyang pagtatanong dito sa dating Presidential Advisor on Economic Affairs na si Michael Yang. Oy mga kabombo, iba na ho talaga yung panahon po ngayon, ano? Talagang tumitindi ang init. Kahit sinasabing nag-umpisa na ho yung hanging amihan, sa umaga mainit pa rin, ano? Tapos bigla naman uulan paghapon. Lagot kang bata ka pagka inabot ho kayo ng ulan. Kaya mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax mga kabombo ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults at syrup for kids. Meron din ho itong 40 variant. Kaya humula rito sa amin o kahit nasaan ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mamaya kukuha tayo ng karagdagang update o impormasyon sa kalagayan sa mga sementeryo dahil marami pa daw ang gustong dumalaw. Humahabol bago ang pansamantalang pagsasara ng mga ito sa Todos Los Santos. Samantala, bago yan ng Bombo Jane, layunin ng Commission on Elections o COMELEC na mailabas ngayong linggo ang mga lituntunin sa pangangampanya para sa 2022 national and local elections. Yan ay sa gitna na rin ng pandemya na dahil pa rin sa COVID-19. Ayon kay COMELEC spokesman James Jimenez, ang mga guidelines ay ilalabas sa katapusan ng Oktubre pagkatapos na makumpleto yung mga detalye ng mga mekanismo ng pagpapatupad at mga potensyal na parusa para hudon sa mga paglabag ng ilang individual o yung mga kandidato pati na ang kanilang mga kaalyado. Hinimok naman ni Jimenez sa mga kandidato na maging mas maingat kung paano nila ginagawa ang kanilang kampanya. Binanggit pa nito na maraming mga politiko ang gumagala na sa buong bansa upang ipaalam sa publiko ang kanilang intensyon na maghanap ng mga elective post sa susunod na taon at sa ngayon ay wala pa aniya silang nakikitang masama kung bibisitahin ng mga politiko ang mga probinsya at iba pang lungsod kabilang na ang mga pagsisikap na mabigyan ng pera bago pa man ang campaign period dahil hindi pa rin ito saklaw ng mga batas ukol sa halalan. Bukod sa pagsasapinal ng ilang detalye, sinabi pa ni Jimenez na ang alert level system na ipinairal ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ay nakakapekto rin sa pagbalangkas ng mga lituntunin dahil binigyang diin ng opisyal na ang mga ito ay uukol sa pananaw kung papaano mangyayari ang pangangampanya. Lalo na ngayong umiiral pa rin ang pagkalat ng sakit. Inihayag pa ni Jimenez na ang full body ay nakikipagtulungan sa IATF kung paano papayagang bumoto ang mga residenteng apektado ng granular lockdown sa darating na Mayo ng susunod na taon para sa halalan. Sa dagdag pang mga balita, iniulat ng Department of Health na kasalukuyang nireview pa ng Food and Drug Administration FDA ang emergency use authorization sa COVID-19 vaccines para yan sa booster shots at third dose. Nauna nang binanggit ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na naipasa na nila sa FDA ang letter of intent para sa EUA application at tinatrabaho rin ito ang pagkumpleto ng mga kinakailangang dokumento. Sinabi ni Vergere na ang emergency use authorization ng mga bakuna ay dapat amyendahan dahil partikular nitong nakasaad ang bilang ng mga doses na dapat ibigay upang makumpleto ang pagbakuna. Dagdag pa nito na pinayuhan ng mga health expert ang ahensya na hintayin ang rekomendasyon ng World Health Organization sa darating na buwan ng Nobyembre. Nauna nang sinabi ng Department of Health na ang rekomendasyon ng Health Technology Assessment Council sa mga booster shot at karagdagang doses ay pansamantalang rekomendasyon lamang at kailangang i-update pa rin. Nakatanggap muli ang bansa ng nasa halos 1 milyong doses ng COVID-19 vaccine mula huyan sa kumpanyang Pfizer. Pasado alas 8 kagabi nang dumating ho sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang 976,950 doses ng Pfizer COVID-19 vaccine. Aabot sa mahigit 100 milyon na COVID-19 vaccine ang kabuang natanggap ng gobyerno. Sinalubong naman ito ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr. at ilan pa mga opisyal ng Department of Health. Sa nasabing bilang mga kabombo ay posibleng mapataas pa
ang bilang ng mga mababakunahan sa bawat araw. Sa buwan pa kasi ng Nobyembre ay inaasahan ang pagdating ng karagdagang 25 million doses ng COVID-19 vaccines. Tiwala naman ang Department of Health na magagamit nila lahat ang mga Moderna COVID-19 vaccine bago ito nakatakdang mag-expire sa susunod na buwan. Aabot kasi sa 400,000 doses ng Moderna vaccine ang nalalapit na mag-expire hanggang Nobyembre 30. Sinabi ni DOH Undersecretary Myrna Cabotaje na karamihan sa nasabing mga bakuna ay naipamahagi na nila at naiturok na. Pinili nila ang mga lugar na mayroong magandang vaccination performance at cold chain capacity. Karamihan dito ay yung mga nasa Central Luzon at Calabar Zone dahil sa mabilisang pagpapabakuna. Sinabihan na rin nila ang dalawang rehiyon na gamitin ang Moderna vaccines para hindi na masayang. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Maganda umano ang itinatakbo ng monitoring ng Health Department dito sa mga kaso ng COVID-19. At itong nakalipas na araw mga kabombo ay maliit pa rin ang bilang kung ikukumpara dun sa mga nakalipas na linggo. Dahil 3,218 lamang ang panibagong kaso ng COVID-19. Mas mababa ito kumpara dun sa mahigit 5,000 sa nakalipas na 2 at 3 araw. At sa ngayon mga kabombo ay bumaba sa 50,152 ang bilang ho ng mga active cases na dati ay lagpaso ito sa 100,000 ang minomonitor. Ito ho yung mga nasa ospital at nilalapatan ng lunas. Sa kabuuan, meron na ho tayo sa Pilipinas na 2,768,849. Yung mga panibagong binawian naman ng buhay ay 271. Dahil dito ang total fatalities sa Pilipinas dahil sa COVID, 42,348. Habang yung mga new recoveries ay 666,000 o 666,000. Oo, tama. Yung bilang ho ng mga naitalang kaso ng COVID na nakarecover, gumaling ho ito matapos ang gamutan at quarantine procedure, habang yung total number of recovered patients ay 2.6 million mahigit ang nai-record ho ng DOH. Sa buong mundo mga kabombo ay nasa 246.1 million mahigit ang infected ng COVID-19. Yung mga mild cases mo, ang mga kabombo, ay 18 million mahigit ang na-monitor ng World Health Organization. Yung new number dito po sa fatalities, ang total cases na ng mga binawian ng buhay ay 4.9 million mahigit. Dahil ho dyan ay tuloy-tuloy pa rin ang pagsisikap ng WHO na matulungan yung mga bansa na magkaroon ng mabilisang pagbabakuna. Mga recovered patients naman ay 223 million mahigit ang naitala ng WHO. Sa mga bansa naman, Estados Unidos pa rin mga kabombo ang mahigpit na minomonitor dahil meron ho silang total cases na 46.6 million mahigit na mga tinamaan ng COVID-19. Yung new cases ho nila, 61,000 mahigit. At yung new number of deaths ay mahigit 1,000. Kaya ho meron na silang total fatalities na 762,969. At dito mga kabombo, yung mga recovered patients naman ay 36.5 million ang naitala dyan sa USA. Kaugnay pa rin ho ng patuloy na monitoring dito sa mga kaso ng COVID-19. Sa puntong ito mga kabombo, ng atin hong balitaan ay kukumustahin na ho natin yung mga pangunahing simenteryo, lalo na yung tinaguriang pinakamalaking simenteryo dito sa ating bansa. Diyan ho sa Manila North Cemetery at sa iba pang mga lugar na nalibot ng ating news team. Kaugnay pa rin nitong, ito yung huling araw ho na pupwede na makabisita para sa buwan ng Oktubre itong mga kababayan ho natin. Makadalaw sa mga puntod. Kumustahin natin dyan, Bombo Day, Vincent Pasit, please come in.
Actually, Bombo Dennis, medyo wala nang gaano talagang nagtutungo pa sa mga malalaking mga sementeryo. Gayun din doon sa mga maliliit na mga sementeryo dito sa loob ng National Capital Region. Matapos ngang simula ngayong araw, sarado na talaga itong mga sementeryo at mga kolumbaryo na ito hanggang sa November 3, Bombo Dennis. Kanina, natanong natin doon sa mga nagbabantay sa may main gate ng Manila North Cemetery kung mayroon pa nga bang mga humahabol o yung mga nagtangkan na mga makapasok pa sana sa loob ng Manila North Cemetery matapos ngang isara ito alas 5 kahapon na Bombo Dennis. Ang sabi sa atin ng guard dito sa may Manila North Cemetery, meron daw mga ilan na nagpunta pa at nagbakasakali na makapasok pero hindi na nila ito pinayagan. Alinsunod na nga rin sa guidelines na inilabas ng Interagency Task Force for the Emerging Infectious Diseases o IATF-EID, pati na rin ng ordinansa na inilabas naman ni Manila City Mayor Isko Moreno. Kanina, Bombo Dennis, ay dumaan din tayo sa may Dangwa. Ito ay yung sikat na bilihan ng mga bulaklak dito sa may Metro Manila. Nakita natin kanina, Bombo Dennis, na mayroon pa rin mga nakalatag na mga bulaklak doon na para sana sa Todos los Santos pero hindi na nagawa pang maibenta na mga nagbebenta ng mga bulaklak dahil kahapon nga alas 5 pa lang ng hapon sarado na yung mga sementeryo na ito. Actually, dito sa Manila North Cemetery, Bombo Dennis, kahapon pumalo ng hanggang 17,000 yung crowd estimate ng pulisya na nagmando dito sa may labas ng Manila North Cemetery na humabol sa huling araw ng pagbubukas ng mga sementeryo bago nga ito isasara simula ngayong October 29 hanggang November 3. Doon naman sa may bahagi ng Manila South Cemetery, libo-libo din yung mga nagpuntahan kahapon na Bombo Dennis para maglagak ng kanilang mga bulaklak at bumisita para sa kanilang mga namayapang kaanak para sa bago pa man yung Todos los Santos. Ilang mga kilalang personalidad din, yung puntod ng mga kilalang personalidad katulad na lamang ni na dating Pangulong Noynoy Aquino, dating Pangulong Cory Aquino at former Senator Ninoy Aquino. Doon naman sa may Manila Memorial Park sa bahagi ng Parañaque, Bombo Dennis, ay yung mga fans at mga supporters ng naturang mga individual nagbigay din at naglagak din ng kanilang mga bulaklak bilang paggunita na rin sa alaala ng mga namayapang dating Pangulo at dating Senator Aquino, Bombo Dennis. Okay. Bombo Dave, may mga natatanggap tayo ditong mensahe, ano? Diyan sa ilang area sa Pasay, may mga sumasampa pa sa bakod para lamang makapasok dito sa mga sementeryo kung dun sa main gate ay hindi na sila pinapayagan. Diyan sa Manila North Cemetery, kung di ako nagkakamali, may mga lagusan dyan, Bombo Dave. Kasama ba ito sa mga isinara? Pero may mga residente diyan sa may area na yan ng Manila North Cemetery. Paano ito, Bombo Dave? Tama ka dyan, Bombo Dennis. Actually, ang base sa nakausap natin kanina na bantay dito sa may main entrance ng Manila North Cemetery, ang sinasabi niya, lahat ng mga lagusan sarado na talaga simula alas 5 kahapon, Bombo Dennis. Yung pinapayagan na lamang makapasok yung mga nakatira sa loob ng Manila North Cemetery. Ito yung mga caretaker na mga puntod at mga nicho dito sa may loob ng Manila North Cemetery. So yung mga hindi nakatira dito sa loob ng sementeryo, hindi pinapayagan makapasok at makalabas. Actually, may grupo din ng mga pulis kanina, Bombo Dennis, na nakasakay sa kanilang mga motor na pumasok sa Manila North Cemetery para mag-ikot at tiyakin na wala ngang nakakalusot dito sa ipinapatupad sa kasalukuyan ng IATF na pagbabawal at pagsasara ng mga sementeryo mula ngayong araw hanggang November 3, Bombo Dennis. Maliban dyan, Bombo Dave, sa paglilibot ng news team, may mga lugar na namataan ba kayo na kumpul-kumpul pa rin yung mga tao? Siyempre, hindi lang naman sementeryo. Baka na-divert, Bombo Dave, yung aktibidad ng ilan sa mga kababayan natin dahil hindi na nga pwede dyan. How about dun sa mga parke, Bombo Dave?
Sa mga bahagi naman ng mga parks dito sa loob ng Metro Manila, wala pa naman tayo nakita mga pagkukumpul-kumpul ng mga tao, Bombo Dennis. Pero ang kanina sa mga nakausap natin, katulad na lamang sa Manila South Cemetery at dito sa Manila North Cemetery, ang sinasabi ng mga bantay, meron sana mga magkakamag-anak na pumunta pa talaga dito sana, Bombo Dennis. Nagbabaka sakali na makapasok, pero mahigpit ngang ipinapatupad ng mga bantay ng mga sementeryo yung umiiral na guidelines at hindi talaga sila pinapapasok. Ang sinasabi na lamang sa kanila, Bombo Dennis, diskarte na lang sana ng iba na katulad na lamang ng pagpapamisa o di kaya pagsisindi ng kandila kahit sa bahay na lamang, Bombo Dennis, o hindi kaya ay pag-attend na lamang ng mga virtual masses na inihahanda naman ng CBCP bilang sa pagunitan na rin ng Todos los Santos, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Day, may nagtatanong dito kung papaano yung libing. Lalo na hindi naman talaga pinapayagan yung matatagal na burol. Paano yung mga libing sa iba't ibang rason, no? Lalo na kung COVID, paano yan? Bombo Dave, yung cremation at iba pang mga proseso. Dahil hindi pwede dyan sa sementeryo o may mga exempted naman, Bombo Dave? As regards naman sa paglilibing o cremation, Bombo Dennis, para sa mga non-COVID patients, base doon sa executive order na inilabas ni Manila City Mayor Isko Moreno sa mga nakalipas na araw, pinapayagan o pinapahintulutan naman ito, Bombo Dennis. Yan ay basta sumusunod lamang sa proper na minimum health standards at safety protocols, Bombo Dennis, at may wastong koordinasyon sa iba't ibang mga sementeryo, Bombo Dennis, kasi hindi naman pwede na basta-basta ka lang papasok sa mga ito, Bombo Dennis. Okay, sige. Maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa Manila North Cemetery, Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sa mga oras na ito, ating alamin ang shortlist para sa next AFP Chief. Isinumiti na ni Secretary Delphine Lorenzana sa Malacanang. May karagdagang detalye si Bombo Annalise Soberano. Naisumite na ni Defense Secretary Delphine Lorenzana kay Pangulong Rodrigo Duterte ang shortlist ng mga pangalan ng mga kandidato para sa susunod na pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nakatakda na rin kasing magretiro sa serbisyo si AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr. sa darating na November 12, 2021. Sa mensahe na ipinadala ni Secretary Lorenzana sa Bombo Radio, kanyang sinabi na early this week na isumite niya ang shortlist ng mga pangalan kay Pangulong Duterte para kanyang pagpipilian. Sinabi ng kalihim, 4 na pangalan ng mga senior AFP officers ang kanyang isinumite. Subalit tumanggi namang pangalanan ni Lorenzana kung sino-sino itong 4 na general. Una nang binigyang diin ng kalihim na seniority, merit at service reputation ang naging basehan ng kanyang rekomendasyon na siyang inirekomenda din ng AFP Board of Generals. Si Faustino ay miyembro ng PMA Class of 1988. Higit 4 na buwan lamang siyang nanungkulan bilang AFP Chief. Siya ang humalili sa pwesto ni dating AFP Chief, retired General Cirilito Sobejana. Ayon kay Lorenzana, ang mga kandidato para sa susunod na AFP Chief ay mga major services at area commanders. Ang mga ito ay sina Philippine Army Chief Lieutenant General Andres Centino, Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Allen Paredes, Philippine Navy Flag Officer in Command Vice Admiral Adelius Bordado, Southern Luzon Command Lieutenant General Bartolome Bacaro, Northern Luzon Command Lieutenant General Arnulfo Burgos, Western Mindanao Command Chief Major General Alfredo Rosario, Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Greg Almerol at Visayas Command Major General Robert Daus. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdagpang balita, inahayag ni Dr. Alitea de Guzman, Director ng DOH Epidemiology Bureau, na nasa pagpapasya na ng Interagency Task Force ang magiging desisyon sa posibleng pagbaba ng Metro Manila mula sa Alert Level 3 patungo sa Alert Level 2
At ito ang naging reaksyon nga ng kagawaran matapos ang patuloy na pagbaba pa ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Sinabi ni Dr. De Guzman na kasama rin sa tinitingnan ang pagbuti ng prevent, detect, isolate, treatment at reintegration o itong tinatawag nilang PDITR sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Sa gitna na rin ito ng pagbaba ng bed utilization rate at ICU rate, bukod pa rin sa bumababang average daily attack rate at bilang ng mga hawaan. Nauna nang sinabi ni Dr. De Guzman na hindi pa panahon para magkampante at magpabaya sa mga pag-iingat na ginagawa sa kasalukuyan. Naniniwala naman si Justice Secretary Minardo Guevara na sinusuportahan ng ibang miyembro ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang kanyang posisyon na hindi maaring gawing mandatory ang patakarang no vaccine, no work. Sinabi ni Guevara na nang ilabas ang issue ng no vaccination, no work, inulit niya ang posisyon ng Department of Justice na sa kasalukuyan ang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay hindi maaring maging requirement para sa trabaho. Anya, maaring hikayatin ng mga employer ngunit hindi maaring pilitin ang kanilang mga empleyado na magpabakuna. Hindi maaaring pilitin ng mga empleyado o kawani na magpabakuna dahil may batas. Ang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 malinaw na nagsasaad na ang mga vaccination card ay hindi dapat maging mandatoryong kinakailangan para sa trabaho, maliban kung babaguhin ng Kongreso ang umiiral at naaangkop na batas. Lahat ng miyembro ng ehensya ng Interagency Task Force ay pinayuhan sa legal na posisyon ng DOJ sa nasabing usapin. Ito naman tayo ng update dahil ang NEDA nakikita raw ang napanatiling paglakas pa ng ekonomiya ng bansa sa third quarter ng taon. Magandang indikasyon ito. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, naniniwala si NEDA Chief Carl Kendrick Chua na napanatili ng Pilipinas ang magandang performance ng ekonomiya, partikular itong tinatawag na Gross Domestic Product o GDP sa third quarter ng taon. At bagamat hindi pa naglalabas ng naturang GDP sa third quarter, ay kumpiyansa si Chua na dahil sa bahagyang pagluluwag ng ating mga quarantine protocols ay dumarami yung nagkaroon ng trabaho at syempre yung mga industriya ay nakapaglawak ng kanilang operasyon lalo na sa sektor ng manufacturing at sa food industry. At inihayag ni Secretary Chua na ito nga abangan natin yung magiging ilalabas na report. Nitong nakaraang second quarter ng taon ay nakapagtala nga ang Pilipinas ng 11% or 11.8% na growth o paglago ng ating GDP. At ito yung inaasahan na kung hindi man lumakas daw ay baka kahalintulad din na figure yung naitala sa third quarter. At natagpan ni Chua na inaasahan din na magpapatuloy ang magandang performance o pagpasok pa ng pera lalo pat sa inaasahan natin na spending o yung tinatawag na paggastos ng mga kandidato, mga politiko para sa lalapit na halalan sa 2022. Na itong bahagi pa ng pahayag ni NEDA Chief Secretary Carl Kendrick Chua. Well, let me answer it this way. Although we call our lockdown ECQ, you know that it is very different from last year's ECQ. Last year, 75% of the economy cannot operate. This year, almost all sectors can operate except those under the 3 Cs. The crowded space, close contact, and closed spaces. We allowed public transport to operate. We allowed workers to work regardless of the time, so no curfew for workers. So it's very different. So of course, someone sitting in Europe or US doing analysis without visiting the Philippines and looking what EDSA looks like, and all of you have been around the city during ECQ, and you know that EDSA and the streets are not like last year na empty. So I think there will be a strong potential for growth. Plus, mobility data from Google, trade data, production data, labor force data all show very different very different positive change compared to last year, even if it's called ECQ. Economy and its structure is much bigger nowadays. It's around 20 trillion.
There are, of course, seasonal effect of the political cycle that is already internalized in all our estimates or projections. Of course, we'll have to see to what extent this new situation is going to impact the GDP from election-related spending. But overall, there are many other growth drivers apart from the electoral cycle. Ang bahagi pa ng pahayag ni NEDA Secretary Chua. Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Dahil ba dito sa mga development na ito at yung magandang nakikita ng NEDA, magbabago ba yung kanilang pananaw na gugugol pa ng mga taon bago makarecover ang ating ekonomiya? Bombo Raymond? Well, yung nauna ng pagtaya ng NEDA na hanggang 2 dekada bago tuluyang maka-recover hanggang sa tinatawag na yung pre-pandemic status. Lahat ng mga losses, ilang trillion na Bombo Dennis, ay nanatili dahil yung kanilang projection ay long term. Kumbaga, na-estimate na nila, na-input na nila, na-factored in na yung mga data, projected data, regardless kung magluluwag o maghigpit pa. So ang kanilang naging basihan ay yung magtuloy-tuloy yung pagluwag ng ating ekonomiya, lalo pat yun nga dahil sa patuloy na pagbabakuna. At yun pa rin yung kanilang projection na talagang bago yung parang sugat nga, sabi ng mga ekonomista, bago tuluyang maghilom at wala ng marka yung sugat dulot ng pandemya, ay abutin talaga ng ilang dekada pa, Bombo Dennis. Mga 2 decades yung kanilang naunang pagtayos. Talagang matagal-tagal pa bago talaga makabawi ng lubusan yung ating ekonomiya, Bombo Dennis. May mga bago bang rekomendasyon ng NEDA para ma-reinforce yung mga existing businesses na hindi tuluyang maapektuhan, magsara kung sakali, Bombo Raymond, dahil siyempre kahit nag-uumpisa na naman muli, may mga gastusin pa rin, Bombo Raymond, para makarecover? Well, ang sinasabi ng NEDA ay yung talagang kailangan ay nandun pa rin ang susi ay yung sa pagpapakuna at pag-iingat. At yun yung kailangan daw para mapanatili yung pagbaba ng COVID-19 cases at makabalik lahat na ng ating mga workforce, ika nga, sa kanilang mga trabaho at kumbaga makikita. At ganoon din yung mga industriya ay lahat na 100% magbubukas na. At syempre, yung kinakailangan, pinupush din nila ay yung talagang bagamat kailangan daw ay ligtas yung pagbabalik ng face-to-face classes. Dahil hindi raw natin ma-afford yung ating bansa na yung ating mga mag-aaral, yung ating mga estudyante ay kumbaga magiging after years, magiging low performer sila. So kailangan ay maibalik yung face-to-face classes gradually para iba kasi yung learning, pag-aaral kapag online lamang, nasa bahay lamang at kumpara doon sa face-to-face na mayroong actual, lalo na yung mga mahalaga na science-related, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating Bombo Network News, mapalad ho tayo. Kapiling natin sa linya ng komunikasyon si dating Vice President Jejomar Jojo Binay sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Vice President. Magandang umaga sa iyo, Dennis. Magandang umaga po sa inyo. Mga oras na ito ay nakikinig po sa atin. Kumusta ho ang inyong umaga ngayon, Mr. Vice President? Exercise nyo dati, nakakarating pa kayo dito sa amin dati pagka mga ganitong morning exercise, Mr. Vice President. Opo, siguro may darating nga araw at magkikita na ulit tayo, Dennis. Opo. Okay. Sir, naibalita po na may mga tulad niyan, may shortage po ngayon ng nurses ngayong panahon po ng pandemya. Ito po yung sinasabi ng grupo ng hospital administrators concerned sila doon sa kapag hindi raw napigilan. Baka raw talagang mahirapan yung mga ospital ho natin kahit unti-unti na tayong gumaganda yung trend ho ng pagbaba ng kaso ng COVID-19. Ano po ang inyong masasabi doon sa baka raw magkaroon tayo ng shortage ng mga nurses, Mr. Vice President?
Alam po ninyo mga kababayan, talaga ba kung nakababahala nga ang balitang yan. Isipin po ninyo, tayo ang may pinakamaraming nurses na ipinadadala sa ibang bansa. Pero tayo ngayon, nahihirapan. Damang-dama natin ang shortage dahil dito sa pandemya. At kahit sinasabi ng DOH na bumababa na ang mga kaso ng COVID, hindi raw ito nararamdaman sa mga ospital dahil hirap pa rin sila. Okay, with your indulgence, Mr. Vice President, magtatanong din po ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Alright. Sa tingin ninyo po, Vice President Binay, ano ang dahilan? Bakit umaalis ang ating nurses papunta sa ibang bansa kahit na merong pandemya? Magandang umaga sa iyo, Jay. Unang-una na, yung ipinangako sa kanilang benefits sa panahon ng pandemya, hindi pa rin na ibibigay ng buo. Hindi naman malaking halaga kung tutusin. Hindi ito equivalent sa sakripisyo nila, pero hindi pa maibigay ng nasa tamang oras. Pero ang pangunahing dahilan ay ang sahod at benepisyo. Alam natin na mahalaga ang papel ng nurses at health workers, pero hindi pa rin sapat ang pasahod sa kanila. Kaya sa karamihan ng pagtatrabaho abroad, ang solusyon nila. Hindi naman natin sila masihisi dahil kaya naman tayo nagsisikap makatapos ng pag-aaral at nag-iipon ng karanasan para mabigyan ng magandang buhay ang ating mga pamilya. Tingin ninyo, Vice President, ang dapat gawin para mapigilan ang pag-alis ng ating mga nurses? Alam po ninyo, unang-una na, ibigay na sa kanila yung mga ipinangakong benefits. Yan naman ay nasa batas, nasa bayanihan 1 and 2. Karapatan nila yan. Pangalawa, habang may pandemya, dagdagan mga benepisyo at gayong retroactive ang pagbibigay. Kailangan ng batas para bigyan sila ng dagdag na hazard pay, risk allowance, insurance coverage. Kapag nagkasakit sila ng COVID habang nasa duty, dapat may compensation bukod sa sagot ang cost ng pa-hospital at kung nagkataon at may namamatay na health worker, dapat yung may matatanggap. Pero ang long-term solution dyan, bigyan ng ating health workers ng dissenting sahod at job security. Kaya naman sila nagtatrabaho sa ibang bansa, gaya ng marami nating kababayan, ay dahil hindi sapat ang sahod dito. Ayusin natin yan. Lagi ko pong sinasabi nung ako ay Vice President pa, yung pagtatrabaho sa ibang bansa, dapat personal choice at hindi dahil kapit sa patalim at wala ng ibang paraan para mabigyan ng pamilya ng magandang buhay. Okay, maiba naman po ako, Mr. Vice President, pero ito yung COVID-related pa rin. Ito po kasing implementasyon ng alert level system, lalo na ho sa mga probinsya. Ito yung system ho kung saan may power ho yung local officials na magpatupad ng kanilang granular lockdown o kaya naman yung kung anumang lockdown, yung kanilang nais na pairalin doon sa mga selected areas under doon sa munisipyo kaya naman syudad. May request po ang samahan ng mga provincial governor na huwag munang ipilit sa kanila yung applicable dito sa Metro Manila. Kayo ho, bilang dating local chief executive at humawak din ng national office, ay ano ho ang pananaw po ninyo dito? Kailangan ba kung ano sa Metro Manila, ganun din ang pattern hanggang sa mga lalawigan, Mr. Vice President? Alam po ninyo, ang naging problema kasi ayon sa ibang governors, hindi sila kinukonsulta o sinabihan man lamang na effective na ang alert level system sa kanila. Hindi naman po lahat ng local government ay may resources para magpapatupad ng granular lockdown sa bahagi ng alert level system. Sa granular lockdown, yung local government unit ang magbibigay ng pagkain at ibang basic needs ng mga residente na naka-lockdown. Dahil nga hindi sila pwedeng lumabas ng kanilang mga bahay sa loob ng 14 na araw. Meron po tayong tinatawag na 4th at 5th class municipalities at uuobligahin sila ng national government
na magbigay ng pagkain para sa mga naka-lockdown na kababayan natin. Baka mahirapan po sila. Okay. So, Vice President, ano po ang tingin ninyo na dapat ginawa ng national government bago nagpatupad ng alert level system at policy na granular lockdowns? Alam niyo po, dapat pinag-aralan ng gusto bago idiniktas sa mga probinsya. Dapat inalam ang capabilities at resources ng mga ating mga local government units. Kung hirap ang LGU, obligasyon ng national government na magbigay ng pagkain, gamot at pang pangangailangan ng mga kababayan natin na ilalagay sa granular lockdown. At dapat siguruhin na matatanggap nila ito sa tamang oras. Baka tirik na ang mata sa gutom ng mga kababayan natin, wala pa rin ang ayuda mula sa national government. Okay, Mr. Vice President, kayo ho ay kumakandidato sa pagkasenador sa 2022 elections. Ano po sa tingin ninyo yung mga dapat na maging priority sa susunod ho na administrasyon? Yung, kumbaga, sabi nga niyan, experience is the best teacher, ika nga, no? Yung pandemic time, yung mga lesson natin dito. Kayo ho, pagka sa susunod na administrasyon, ano ho yung nakikita nyong dapat maging prioridad na ng mauupong panibagong leader at yung mga panibagong set of officers ng ating bansa? Unang-una na po ay ang pagtulong sa 4 na milyong kababayan natin na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Ganon din ang mahigit 3 milyong pamilya na nakararanas ng gutom. Tumaas ang bilang nila dahil sa pandemya. Kailangan po nila ng tuloy-tuloy na ayuda. Hindi dapat ito ipagkait sa kanila. Obligasyon po yan ng ating pamahalaan. Dapat ibigay ng todo-todo hanggat hindi pa sila nakakaahon. Pero yan ang tinatawag na short-term solution. Sa long term, dapat magtulungan ang lahat para maibangon ang ekonomiya. Dapat makalikha ng mga trabaho, hindi lang para sa mga taga-syudad, kundi lalo na sa mga taga-lalawigan. Nakita rin natin ngayong pandemya na kulang ang ating health facilities at ang paggamot at pa-ospital, lalo na para sa mga naka-COVID, napakalaki ng gastos. Dapat ang ospital at paggamot abot kaya. Dapat may libreng gamot para sa may sakit. Lahat na yan, dapat ayusin din natin. At iyan na isama sa priorities ko, sasama ko sa priorities ko, sakaling ako po ay pararing bilang maging senador sa 2020. Okay, Mr. Vice President, siguro bago tayo kumalas sa linya, no, baka ho gusto nyong anyayahan, mga kababayan ho natin. May mga aktibidad ba kayo dito ho sa mga susunod na araw, events na inyo pong pupuntahan, Mr. Vice President? Binabala ko pong mag-ikot at makasalumuha sa ating mga kababayan talagang para makausap at kumusta na ba ho kanilang pagharap sa mga problema nila. Okay. With that, maraming salamat po, Mr. Vice President, sa oras na inilan po ninyo sa Bombo Radio Philippines sa umaga po na ito. May salamat din sa iyo, Dennis. Isang karangal na tayo magkausap ngayong umaga. Magandang umaga po muli sa inyo, aming mga kababayan. Yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang dating pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, former Vice President Jejomar Jojo Binay. Abangan ho mamaya mga kabombo, 2 bayan sa North Cotabato ay binaha, kabilang na ho ang relocation site na para pamandin doon sa mga apektado ng lindol. Yan at iba pang balita, susunod na. Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea
and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang mga negosyante naman sa Metro Manila excited na maibaba pa ang alert level sa susunod na linggo. Alamin ang report ni Bombo Jovino Galang. Nakahanda na ang maraming negosyante sa Metro Manila sa posibleng pagbaba ng alert level sa susunod na buwan. Magtatapos kasi sa October 31 ang alert level 3 ng National Capital Region. Maraming mga health experts at business experts din ang nagsabi na posibleng malulugan na ang alert level sa Metro Manila. Sa kasalukuyan kasi ay merong hanggang 30% ang capacity ng mga restaurant at tanging mga fully vaccinated lamang ang kanilang tatanggapin habang 50% sa outdoor dining, bakunado man o hindi ang mga magtutungo. Sakaling ma-downgrade ang alert level nito ay maaaring maging 50% ang capacity sa mga indoor dining. Merong dagdag na 10% kapag ang mga establishmento ay nabigyan ng safety seal. Sa ginawang pagpupulong ng mga business group na binubuo ng mga representatives mula sa restaurants, salon, spa, cinemas, gyms, amusement parks, hotels at mga airline companies ay ibinahagi ng Okta Research Group na maaring bumaba ang arawang kaso ng hanggang 2,000 sa mga susunod na linggo. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! At kaugnay niya pa rin yan mga kabombo, paano naman kaya yung mga otoridad natin naghahanda kung sakasakaling ibababa pa ng husto yung alert level status ng Metro Manila? May report si Bombo Marlene Padiernos. Mas paiigtingin pa ng Philippine National Police ang pagpapatupad ng minimum public health standard and safety protocols at seguridad sa ilalim ng Alert Level 2 sa National Capital Region. Ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG, nagtalaga na ng mas maraming police personnel at ramp-up vaccination laban sa COVID-19 ang mga lokal na pamahalaan sa buong Metro Manila bilang paghahanda sa itataas na Alert Level 2 sa lugar sa darating na Nobyembre. Siniguro naman ni Philippine National Police Chief Guillermo Eliazar na hindi magiging kampante bagkus ay palagi pang magiging handa ang PNP sa pagpapatupad ng mga alituntunin upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino anuman ang maging alert level na ipapatupad sa bansa. Magtatapos ang Alert Level 3 sa Metro Manila hanggang sa darating na Oktubre 31 taong kasalukuyan. Samantala, patuloy pa ding inaabisuhan ng Metro Manila Council at Interagency Task Force on Management of Emerging Infectious Diseases ang publiko na huwag maging kampante at patuloy pa din na sumunod sa ipinapatupad na minimum public health safety protocols ng pamahalaan upang maiwasan ang panganib na dulot ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, mas kaunti ang bilang ng mga Pilipino na umaasang bubuti pa ang kalidad ng kanilang buhay sa susunod na buwan o sa susunod na 12 buwan. Ayon pa sa isinasagawang survey ng Social Weather Station o SWS, isinagawang survey mula September 12 hanggang 16 kung saan nagpapakita na 33% lang ng 1,200 adults respondent ang umaasang bubuti pa ang kanilang buhay sa loob ng taong ito. Ang nasabi resulta ay mas mababa ng 4% kumpara sa isinagawang survey noong buwan ng Hunyo na nakapagtala ng 37%. Ang mga umaasang lalala pa ang kanilang buhay sa susunod na 12 buwan ay nananatili sa 7%, habang 45% ang umaasa na mananatiling pareho ang kanilang buhay. Ang natitirang 14% naman ng mga respondents ay hindi naman nagbigay ng kanilang sagot. Kuha na tayo ng gulat mula sa ating mga himpilan, Bombo Jane, sapagkat dun sa bahagi ng North Cotabato ay nakaranas ng baha. May ilang bayan dun. Kasama yung relocation site pa man din ng mga pamilyang apektado ng lindol, apektado din nitong baha. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal.
Naging apektado na malawak ang pagbaha ang dalawang bayan sa lalawigan ng North Cotabato dahil sa ilang araw na sunod-sunod ng pagbuhos na malakas na ulan. Itong kinumpirma ni Engineer Arnolfo Villaruz, Chief for Operations ng PEDRIM Office ng North Cotabato sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal. Ayon kay Villaruz, kabilang sa mga binaha ay relocation site ng mga pamilyang nasira ang bahay dahil sa malakas na pagyanig ng lindol noong 2019 sa barangay Lomaves, Kirapawan City. Samantala, ang mga pamilya nakatira naman sa gilid ng Liguasan Marsh sa mga barangay sa Pikit North Cotabato ay binaha rin dahil sa pag-apaw ng tubig baha sa ilog. Hindi rin nakaligtas sa baha ang mga moske at sementeryo sa nabanggit na lugar. Kaugnay nito, agad naman na nagsagawa ng assessment ang PEDRIM Office ng North Cotabato sa mga apektadong lugar kung saan namigay na rin sila ng mga relief goods bilang paunang tulong sa mga apektadong pamilya. Ako lang hindi na pahibalo sa tanan nga may ara advice ang pag-asa nga may ara kita lang niya umpisa Oktubre hasta sa Marso sa sunod nga tuig. Amo gani nga paspas ang amon nga information dissemination para makapreparar ang mga LGU sa aton mga communities labi na to mga flood prone sa landslide prone area. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Higit 7 milyong pesos naman na halaga ng droga sinunog ng otoridad. May update ang Bombo Radio Davao. Tiniyak ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 11 na magpapatuloy ang kanilang kampanya laban sa illegal na droga at paghabol sa mga patuloy na nasa likod ng mga illegal na aktibidad. Nabatid na nasa 7.1 million na halaga ng illegal drugs at drug paraphernalia ang sinunog sa Balay Silangan sa Sitio Magay, Barangay Don Martin, Marundan, Mati City. Sinasabing nasa 5.4 million halaga ng illegal drugs at 1.7 halaga ng marijuana ang sinunog ng otoridad. Ang nasabing mga illegal drugs ay na-recover sa mga isinagawang operasyon sa Davao Region kabilang na sa Davao City. Layunin sinasabing hakbang na hindi ma-recycle ang mga illegal drugs at manatili ang transparency ng gobyerno. Nanguna sa nasabing aktibidad si Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Director Eileen Lovitos kabilang na si Governor Nelson Dayang-Hirang at iba pang law enforcement agencies na nagkaisa para mapigilan ang problema ng illegal na droga sa rehiyon at makamit ang drug-free status hindi lamang sa probinsya kung hindi sa buong Davao Region. Yan ang balita mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Si Bombo Eman Darapenya nag-uulat para sa Basta Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Pasitabi muna doon sa mga nakikinig, lalo na kung may mga bata, no? Medyo maselan yung susunod nating balita dahil Mr. Ho, tinaga yung kalaguyo ng kanyang misis dyan sa Iloilo. May pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Tinaga ng mister ang kalaguyo ng kanyang misis sa Pasig City. Ang suspek ay si Crisanto Layog, 80 anyos, residente ng barangay Simsiman, Kalinog, Iloilo. Samantala ang biktima naman ay si Rene Dawang, 48 anyos, ng barangay Imbang Grande, Pasig City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, hepe ng Pasig City Police Station, sinabi nito na magkasama rin sina Dawang, Layog at misis nito sa isang bahay. Ayon sa hepe, bagong ka-live-in partner ng misis si Dawang, ngunit sinama nito ang kanyang 80 anyos na mister dahil matanda na ito at wala nang mag-aalaga. Posible umano ani Pamonag na nakaramdam ng selos ang mister kay Dawang kung kaya tinaga niya ito sa likod habang nagluluto. Kaya daw lang bulagay ni sila mo ang mag-asawa, ang si Crisanto ng yasa. Mga almost one year naman kano. Katong sa pupo na nila si Crisanto Layog kaya daw rin sa katuan sa pupo ni isang niri ni Dawang kay dalawang pester sa Imbang Grande sa Balay. Si Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Sa dagdag pa nating balita, Engineer Ho dyan sa Tabuk City sa Kalinga, kabilang ito sa 27 strong NASA team na maglulunsad ho ng space rocket sa 2022. At kaugnay niyan may pag-uulat ang Bombo Radio Tugigaraw.
Isang engineer mula sa Tabuk City ang kabilang sa team ng National Astronautics and Space Administration o NASA ang maglulunsad ng space rocket sa kalagitnaan ng taong 2022 kasama si Engineer Zar Agustus Domingo sa 27-strong NASA team na magpapalipad ng tatlong 2-stage Black Band 9 sounding rockets sa Arnhem Space Center na malapit sa Ecuador ng Australia. Layunin nito ay ang pagsasagawa ng astrophysics research para maobserbahan ng mga scientists ang mga astronomical object na hindi kayang makita ng gamit ng NASA na Northern Hemisphere Rocket Ranges. Nabatid na ito umano ang kauna-unahang pagkakataon na magpapalipad ang NASA ng space rocket sa pamamagitan ng commercial launching facility sa labas ng Estados Unidos. Si Domingo ay lumaki sa Tabuk City at nagtapos ng sekundarya sa Tabuk City National High School noong 1980 habang nag-aral din siya sa pagka-inhinyero sa Mapawa Institute of Technology. Balita mula sa Bombo Radyo Tugigaraw para sa Bombo Network News. Bombo Jello Magudayaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent #1 sa Cagayan, Basta Radyo. Bombo. Bombo International News. Ipinagtanggol ni Taiwanese President Tsai Ing-wen ang presensya ng mga sundalo ng Amerika sa kanilang isla. Sinabi nito na mahalaga ang papel na nasabi mga sundalo ng Amerika dahil sa nararapat ni pagtanggol nila ang kanilang isla laban sa posibleng pananakop ng China. Kailangan may pagtanggol nila ang kanilang isla para matamasa ng 23 milyon nilang mamamayan ang matagal na nilang ninanamnam na demokrasya. Una nang inamin ng Defense Ministry ng Taiwan ang pagsasanay ng mga US military sa kanilang mga kasundaluhan. Subalit kinalaunan ay kanila itong itinanggi. Magugunitang tumaas ang tensyon sa pagitan ng Taiwan at China. Noong mga nagdaang buwan ay patuloy ang pagpapalipad ng China ng kanilang mga fighter jets sa Taiwan. Samantala naman, ikinabahala ng top US General ang ginawang pagpapalipad ng China ng kailang hypersonic missile. Ayon kay General Mark Milley, ang chairman ng Joint Chief of Staff, na mabilisang pagpapalawak o nagpapalawak at nagpapalakas ang China ng kanilang military. Mariing itinanggi naman ng China na isang hypersonic missile ang kanilang pinalipad at sa halip ito ay isang spacecraft. Ang hypersonic missile kasi ay madaling makontrol kumpara sa conventional missile na 5 beses na mas mabilis at hindi nahaharang mula sa air defense. Noong nakarang linggo rin ay nagsagawa ang US ng missile test ng kanilang hypersonic missile na nasa facility sa Virginia. Bombo Sports News. Nakatakdang maglabas ang International Olympic Committee o IOC ng desisyon kung may sasama pa rin ang boxing at weightlifting sa Paris 2024 Games. Sinabi ni IOC President Thomas Bach na mahigpit na binabantayan ang nasabing mga federations dahil nga sa nagkaroon sila ng problema sa kanilang pamamahala. Mahalaga na mailabas agad nila ang kanilang desisyon para na rin sa kapakanan ng mga atleta. Magugunitang noong nakaraang buwan ay isinagawa ang investigasyon na pinamumunuan ng AIBA dahil nga sa nangyaring manipulasyon umano sa boxing noon pang 2016 Rio Olympics. Sa panig naman ng weightlifting ay kailangan ang pagkakaroon ng culture change para sa International Federation. Sa dagdag pang balita, mga kabombo, itong Tokyo Olympics bronze medalist nga na si Yumer Marcial ay inuulan ho ngayon ng pagbati matapos ang kanyang kasal sa long-time partner. At may pag-uulat ang Star FM Bacolod. Kinasal na nga si Tokyo Olympics bronze medalist Yumer Marcial at isa ring boxer mula Zamboanga na si Princess Jeniel Galarpe sa Pico de Loro, Batangas. Kabilang sa mga wedding sponsors ay sina Senator Manny Pacquiao, ABAP President Ricky Vargas at ABAP Secretary General Ed Picson. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa isa sa matalik na kaibigan ni Marcial na si IBF Super Flyweight Champion Jerwin Ancahas, sinabi niyang labis siyang masaya sa mga naabot ng kaibigan sa larangan ng boxing at ngayon naman ay natupad na rin ang matagal ng pinapangarap na ikasal. Masaya ako kasi yun nga, kahit na taas na narating ni Yumer, ganun pa rin yung touring niya sa amin, hindi talaga siya nagbago. Dumalo din sa kasalan sina POC President Abraham Bambol Tolentino, Tokyo Olympics silver medalist Carlo Paalam at Nessie Biticio, at maging si Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz. 9 na taon ding naging magkasintahan sina Princess at Yumir bago nagdesisyon na bumuo na ng sariling pamilya.
At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Inanunsyo ni Facebook founder Mark Zuckerberg na papalitan na nila ang pangalan ng kanilang kumpanya. Tatawagin na niya ito ngayon bilang Meta. Isinagawa nito ang anunsyo sa virtual reality ng kumpanya na nakafocus sa metaverse o Meta. Sinabi nito na sa kasalukuyan kasi ay nakikita ang kanilang kumpanya bilang social media company, pero sa kailang dugo ay sila ang kumpanya na gumagawa ng teknolohiya para ikonekta ang mga tao. Paglilinaw pa nito na mananatili pa rin ang kailang social media apps gaya ng Instagram, WhatsApp at ang Facebook. Pakinggan natin na si Facebook founder Mark Zuckerberg. Facebook is one of the most used products in the history of the world. It is an iconic social media brand. But increasingly, it just doesn't encompass everything that we do. Instagram, WhatsApp, Messenger, Quest, now Horizon, Nazare, and more. Building our social media apps will always be an important focus for us. But right now, our brand is so tightly linked to one product that it can't possibly represent everything that we're doing today, let alone in the future. Over time, I hope that we are seen as a metaverse company. And I want to anchor our work and our identity on what we are building towards. We just announced that we are making a fundamental change to our company. We're now looking at and reporting on our business as two different segments. One for our family of apps, and one for our work on future platforms. And as part of this, it is time for us to adopt a new company brand to encompass everything that we do. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. At bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Rafael Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 57 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaari maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo!
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa diri sa Bombo Radyo Bacolod the Philippine Start Time. 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga di sang Bombo Hanay Big Time adlaw sang Biyernes petsa 29 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021 katapusan nga adlaw sang Biyernes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. 58 dias na lang ang nabilin antay sa adlaw sang Paskwa. Ato nagnatamya mga taga-Palamati diri sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Nga aga mangin kaupo ng nyo alagad si Bombo Erlin Bayonita. Kung na kita sa Lasan Wava Media ang atak na sa mga aga, magdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ng pong sila sa bangman, mga balita sa batag sa inang pangkagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman, mga tubiko nga mangin na sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Senador Risa Ontiveros nagapagwa kahapon sa mga litrato nga nagapakita nga si President Rodrigo Duterte ang nakigsapol sa isa man ka kompanya nga nagasupply sa mga medical supply sa idalo madri sang kontrata pinaagi sa Procurement Service Division sang Department of Budget and Management. Sa hearing kahapon sang Senate Blue Ribbon Committee Banwa ginapresentara diri ni Senador Senador Franklin Drilon nga ining Chinese businessman nga si Michael Yang ang nagabayad gid lamang sang inigani makalabot sa 8,000 pesos nga income tax sang nagligad nga tig 2018. Malaman ni siya nakabayad sang buwi sa linas sang tuig 2014 sa tuig 2017. Ang Senado Banwa nagapreparar na sa karon sang pagkwestiyon before the Supreme Court sining memorandum ginapagwa ni President Rodrigo Duterte nga nagaban sa mga miyembro sang gabinete nga magatambong sa may Senate investigation. Sining probe nga ginapatigayon sa mga senador may kang tanan na diri Banwa sa alleged overpriced nga mga medical supply. Dahil sa pagtakop sang voter registration nga extended buwas Oktubre 30, may apila diri ka mga panugyan ang Commission on Elections para sa mga gusto nga magaparehistro nga ti dapat temprano pa. Sa iba na pa nga mga balita nasyonal, nadugangan na pa ang ining doses sang bakuna kontra coronavirus nga nabaton sang Pilipinas kahapon. Nagadangat na sa masobra 100 million ka doses ang bakuna nga yari diri sa may Pilipinas pagkatapos nga nakabaton na kita sang malapit 1 million ka doses sang Pfizer vaccine. Kami ni nagabot sa Maya Ninoy Aquino International Airport. Sa mga balita international, ang nag-resign ng gobernador sa New York si Governor Andrew Cuomo ang ginasakaan na sa kaso ang mayara na agin basakaan na sa kaso ang sex crime ang nadribanwa sa paghaharas sa pilaman ka mga empleyado. Sa iba na pa nga mga balita international, inaislan na ang mother name o kung mother company name sang Facebook ining Meta. So ang mga app ng Facebook na magapabilin ina siya gyapon na banwa ang ilalangged nga company name amo ni ang ginaislan. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod sa bangman province of Negros Occidental, mga resource persons mga nakapod daton sa mga aga diri sa aton suning nga palatuntunan.
Ini ang second to the last day ini Banwa, last day sa pagbisita sa mga patio diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod and then province of Negros Occidental kaya dito sa Maya Metro Manila tisrado na yahalin subong bata diri sa executive order sa aton nga mga chief executives ang closure is magasugod pa buwas adlaw sang Sabado that is Oktubre 30. So, doble pagida diri nga seguridad ang ginpahamtang sa aton nga mga otoridad Banwa kadungan na sining last day sa pagbisita sa mga patio kay ginalauman na ang pagdagsa sa mga himata sa mga minatay sa Maya Burgos Cemetery mayara dira sa pilaman na ka mga ginalubong nga bala nga ginakawat ang ila sining lungon and then ginapotos ang diri ang tulan sining pinaanda sa sining patay. Paganin diraya nga nagakagna sa palang tuwang nga bangkay ginakawat na siniyang lungon at the same time ang lapida abo ni ginatarget sa mga suspetsado. I-check na to na karon na direkta sa Maya Burgos Cemetery with the Bomboliani Zil Minardo. In fact, nagpapangayon na ning ato na sa nga syudad sa Bulig sa Maya Bacolod City Police Office para nga mapunggan ang ining kinawatay dara. Operte na gani kamanta sa mga kawata na gani nga bago lang nalubong ang ining patay bala ginakawat na pati nga lungon na dalasa. Sa iba na pa nga mga balita lokal, ginapahayag na sa Department of Justice nga dapat iga-align na diri sa Department of Labor and Employment Banwa ang ining policy sa non-mandatory vaccination para sa mga empleyado. Pagawati may clarificatory statement pa na diri ang Department of Labor and Employment sa ining pahayag nagligad nga pwede kuro ta mapahalin sa mga employers ang ila sa mga empleyado nga hindi magbabakuna o kung wala na bakunahan batok sa coronavirus. Bata siling diri sa Department of Justice merikata sa layi nga nagasiling nga hindi ni mandatory ang ining pagpabakuna sa mga Pilipino. In fact, wala sang pungsod nga nagpasar sang layi nga dapat mandatory gid ining pagbabakuna batok sa coronavirus. Grupo sang mga negosyante ganit diri sa aton sa may Metro Bacolod haluson dati silingan nila hindi man gani kuno ni discriminatory. Check na natin na karon a statement from a labor group with the Gawa Secretary General Winnie Sancho. Sa iba na pang mga balita lokal, kahapon na ginasuguran na sang Land Transportation Office ang ining pag-issue sang driver's license nga mayara sang 10-year validity. Ginasuguran na Banwa sa mga wala pa nga kometer sang violation kaga sila ang mayara sang prioridad or ginatagan ni sang prioridad sila ang entitled to the license with the longer validity sa Land Transportation Office. Pero tingala uman naman nining masuguran na pagpatuman o kung na issue sa bulan sang Nobyembre. I-check na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Siyempre, ang aton sa nga pagpangagda sa aton nga mga taga-Palamati, ang inyo sining nga mga entries, paspasin nyo na hulog diri sa aton sa nga studio o kung sa mga drop boxes sa may palibot sang syudad sang Bacolod, kagasabong man na probinsya sang Negros Occidental. Para sa aton sa nga promo diri sa 1-2 Panalo at 2021 ng Bombo Radio and Star FM. Ang 1-2 Panalo Part 20 promo kung sa rin kabagusan 6 milyon ka pesos nga premyo ay gapanagtag sang Bombo Radio Philippines nationwide. Magabuno kita sa ika-74 na ni nga milyonaryo sa Bombo Millionaires Club nga magabaton isang 1 million pesos bilang nga grand prize. Ang ato na sining mga regional winners magabaton sa nga taga 50 mil pesos halin sa Luzon, sa National Capital Region, syempre sa Visayas, kag Mindanao. Meron man kita sa mga guaranteed prizes sa 24 ka mga areas kung sa rin nahamtang ang Bombo Radio kag Star FM. Magabaton ang first prize winner 15 mil pesos. Ang second prize winner magabaton isang 10 mil pesos. And ang third prize winner magabaton isang 5 mil pesos. Atungan na sa tikilalaga sa Lunes, Nobyembre 1, mayroon na kita diri sa daily draw para sa aton ng mga daily draw winners magabaton isang kabugusan nga 1,150 pesos.
500 pesos nga cash, and then 650 pesos nga balor sa nga gift pack. Tatlo inaka-winners halin sa Lunes, Nobyembre 1, Lunes hasta sa Biyernes sa sulod sa nga 7 ka semana. Mabantayan ninyo dugay-dugay ang aton sa mga proof of purchase sa plaster naton sa inyo para makaangkon kamo sa nga chance nga magadaog dali sang dalako nga mga papremyo sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bomba Radio and Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. 13 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Klaro kahapon sa Department of Justice sa Banwa nga dapat i-align sa Department of Labor and Employment ang ining policy para sa non-mandatory vaccination para sa mga empleyado. Kaya pilagan ka mga workers dito sa may Metro Manila nagadangopan na nagligad sa may Trade Union Congress of the Philippines parang ipahibalo nga mayara sa mga employers nga hindi magbayad sa sweldo kung wala na bakunahan ang inang empleyado. Again, clarify diri sa Department of Justice sa Interagency Task Force nga ang mga empleyado hindi sila required to be vaccinated against the coronavirus. Kung hindi mo ya gusto, hindi kaya pagpiliton, kung gusto mo, ti pabakuna ka. Sa statement na diri nga ginpahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara, I emphasized that the COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 was clear on the non-compulsory nature of vaccination as an additional requirement for employment. Kaya banda dre nagapatuman sang no job, no pay policy nga ginapilit agad dre mga empleyado nga dapat nga magpabakuna. Magluwas gid lamang kon amyandahan no kanimodify sang Kongreso ang ining COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 ang ining existing provision sang applicable law amo ni ang pagasundon nga ang ining mga empleyado. Hindi pwedeng pigoson mo gid sila ya. Hindi pwedeng piliton mo gid sila nga magpabakuna kung hindi nila ya gusto. Because sa idalom sa ngaton nga 1987 Philippine Constitution, may reketas sang kahilwayan kung ano man ang gusto naton, basta lang kay hindi kita maglapas sa kung ano man nga layi. Tiwala dere sang layi nga nagamando sa aton kag hindi man na siguro makabasar ang aton sa nga Kongreso sang layi nga nagamando sa tanan nga mga Pilipino to get vaccinated against coronavirus. Kay karon paglapas sa manina sa aton tawhanon nga kinamatarong. So diri sa dalom sang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 klaro nga hindi mandatory ang ining vaccination. So amo ni ang mag-apply because amo ni ang existing and applicable law. Magluwas gid lamang banwa kung mayara na dira sang amend. Mayara sang ligwaton dira sa may provision nga ini ang department or ang aton nga Kongreso banwa. Again, take note naman ini sa Department of Labor and Employment. Kay kasunod ni nagligad sining pahayag bala sang Labor Department, although in fairness man sa dole, may raman sila sang ginpagwa gilayon nga clarificatory statement. Because sa Oktubre 21, ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mayara sang legal basis for employers in areas under Alert Level 3 to require their workers to get vaccinated against COVID-19. Kaya ginisite niya na dari ang ining resolution by the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases regarding sa mga areas sa dalom sang Alert Level 3. Bata sa parehong adlaw pagkahapon, nagpagwa man na dari sang clarification ang dole nga ang ining pag-terminate sa mga empleyado prohibited if only the reason is being unvaccinated against COVID-19. Sa piyakalinya ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bombo Erlin. Good morning. No, labi na gid sa aton mga
workers, no, mga mamumugon nga nagamonitor sa imo programa. Mayroon din sir sang pag-atag ng Department of Justice nga hindi din dapat pag-terminate sa mga employers ang ilang nga empleyado kung siya ang wala na bakunahan against the coronavirus. What's your reaction na Dre at sir? Yes, Bomberly, no, ginabi-abi naton ang panindugan sa Department of Justice, no, because forcing the workers to have a vaccination, o kung in other words, i-implement mo abi ang ginatawag na no vaccine, no work, no pay, no salary scheme, that would be discriminatory, no, and unconstitutional, no. Sige nambal na kayo na ang Republic Act regarding sa vaccination nagasiling hindi ini compulsory, no, and it was supported by the opinion of the Department of Justice, no. On the other hand, ang iyan naman nga resolution sang IATF nga kuno may imprimatur ni President Duterte nagabunggo, no, nagabunggo sa Republic Act. So nga aton lang dira nga in these trying and difficult times, hindi naman naton pag papanaog ang mga amo sina nga kuano nga skiba abi, no, kay hindi pa man napalisi ang mga mamumugon dihado na mo, no. Damo wala obra, nagsaka ang gasolina, nagsaka ang mga pamalaklon, nagnubo ang real wage. Kagti paano makasurvive ang workers kung i-implement mo pagidina nga mga kuano nga mga pulisya abi, no, kung tawgo naton. In the first place, ang constitution nagasiling that the workers are entitled to security of tenure. Di karon kung ipilit mo na iya sa akon nga hindi mo ko pagpaubahon, hindi mo ko pagpasudlon sa trabaho, hindi mo ko pagtagaan sang akong sweldo kay tungod wala ko ya mabakunahan, di dako na iya nga issue, no, kay number one, kung ang isa ka tao sigado, wala siya sang propiedad, Bomberlin, ang propiedad yan lang iya trabaho mo. Di kwaon mo pag ginasakon, kundi gutom ang akon nga kuan nga pamilya, no. So it's not only unconstitutional, it is anti-labor, no, in the sense na ang vaccination ginambal na hindi compulsory, no. Si for example, Bomberlin, may ara yung mga tao nga may mga masakit sila like diabetes, kag nagsiling abi ang kuan, nagsiling ang doktor nga hindi sila magpabakuna kay madelikado ang ilang nga kalusugan na biokon health. So that is more of an exception, no, exception to the rule, no. Tani ang akon lang bala nga there should be a more compassionate and liberal interpretation of all these things in favor of labor. Kaya man karon kung kuhaan mo pag isang palangabuyan ng tao, paano na lang karon ang iyang survival, no? So dapat the government should come out with a clear-cut policy. Isa pa, Bomberlin, kung nakuhabi workers, hindi mo kaya pagswelduhan. Di pa ilan naman kaya kaso, no, non-payment of wages for services already rendered. Okay. Kag this move, no work, no vaccination, no work, no salary policy, as I have already mentioned, is a threat to the workers' security of tenure. But of course, Bomberlin, it does not mean na gina-discourage nato ng kuana ang mga workers na hindi magpa-vaccinate. Ang ara ang gusto nila magpa-vaccinate, particularly in natawag naton bala mga establishmento o kung mga workplaces nga labor intensive, no, nga ililikit kidabi ang ilang proximity sa sulod, di dapat manggid nga magpabakuna sila. But in the same manner nga dapat ini ng kuano compulsory, no, hindi bala pag-i-impose, no, hindi pag-ipilit nga singganon mo ang workers nga ate kung way ka bakuna, wala ka obra eh. Ang gina-implement nilang inatuwag lang
hindi nila pagpasudlon sa workplace. Trabaho. Kaya kuha sina no work, no pay policy. Correct. Kagti ko na kuya pambalo na sa labor advocate, hindi mo kuya pasudlon sa workplace nga wala man lang sa kabangdanan. That is equivalent to lockout, no? Okay. In lockout mo kuya. And I can file cases against the owners of the establishment. May pila ka mga statement na dari sir ang grupo sa mga negosyante sa Maya Bacolod that somehow tiga nakabig din nila nga hindi man siya discriminatory kung ni patuman ang ining no job, no pay policy, but this is helpful. Ano yung mahambalan ni mo dara sir kung warning ninyo sa mga employers? Ati nga hindi lang pag-implement on the basis, no, sang ginahambal nga nga hindi kuan ini compulsory, no. Respetuhon lang naton ang panindugan man sang isa ka mamumugo, no. But then in general I would say nga at this time kinanglan naton ang cooperation between labor and management, no. Kasi labor and management are partners in progress mo. Kaya dapat tipunon, no? Kung ikaw employer, tipunon ang mga mamumugon and explain to them the necessity and the rationale of having a vaccine, no, on COVID-19. Pero hindi kay siling ipagi mo sa pamaagi, ipagi mo siya sa proseso na daw pahugon mo ang mamumugon, no. So kung may mutual understanding between labor and management, I think there will be industrial peace and harmony in order for us to orderly confront, no, this COVID-19 pandemic. Pwede man lang na sir inganyuhon lang bala sa maayo lang paagi pathagan. In fact, kami diri sa Bombo Radio, we have this COVID-19 vaccine literacy. Diri way naton ginapilit tamang kotoran naton nga magpabakuna, but we just keep on giving them information para nga mas labi naton nga maintindihan ang ining importansya sang bakuna. Ti kon ikaw dala nakadesign, hindi ka gid magpabakuna, ti wala ka taya pilitay. That's correct, Bomberly, no, kinanglan may widest dissemination of information, no, on this matter. With all due respect sa hindi iya magpabakuna, kung ano matabo sa iya kay hindi gid siya magpabakuna, yan na iya problema, no. After all, din ang tanan-tanan nga medyos posible kinimo man sang management na kumbensyon siya. Pero kung dungol gid saya kag resist gid saya, yan na iya kwan, yan na iya alatubangon, no, kay nahimo na ang tanan sang employer. Ano dari sir finally ang imong panugyan sa mga empleyado in case B makasugata sila amo ni nga policy sa ila workplace? Well, ini nga policy hindi man gid dapat ini-implementar, no, but anong silinglan nila sa English nga an ounce of prevention is worth a pound of cleverness, no. Kag health is wealth. So explain to the workers the importance of health. And a healthy worker is more productive, no? And also, in order to prevent the contamination of the virus of COVID-19. Kaya mantig may contamination, kundi pareho lang nakaroon din guba mo ang pangabuhian, hindi lang sang imo pangabuhian, kundi sang pangkabilugan na kuan nga industriya, no? So we need cooperation. And there should be a mutual agreement between the two parties, no. I think kung may mga pagsinapol kag may mga pag-dialogue man lang, no, nga sa ano nga pagi, sa matawhay nga pagi, more workers would be convinced, no. And I think it would not be difficult to get the cooperation of the working class. With this, thank you so much sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod, Sir Winnie Sancho. Good morning, sir. Salamat. Good morning. Maraming salamat kay General Alliance of Workers Association, Secretary General Winnie Sancho. Nagpasalamat diri sa ning pag-atagaman sa Department of Justice nga wala dapat sang mga employers nga magapuwersa sa inyong mga empleyado nga magpabakuna kag kung hindi siya magpabakuna ti wala siya sang sweldo.
Balikan lang nato na diri ang ining COVID-19 Vaccination Program Act of the Philippines o kanang Republic Act 11525. Republic Act 11525 nga ginapasar subong nga tuig 2021 and ini ginapasar sang Pebrero 26 tuig 2021 ginapirmahan na gilayon ni President Rodrigo Duterte. Karon sa Section 12 sang Republic Act 11525 nagasiling banwa para na ni sa may vaccination. Section 12 COVID-19 vaccination card subject to the provisions of the Republic Act number 10172, Republic Act 10172 or the Data Privacy Act of 2012. The Department of Health shall issue a vaccine card to all persons vaccinated. To fast-track the process, the Department of Health may delegate the processing and issuance of vaccine cards to LGUs and private entities subject to guidelines to be promulgated by the Department of Health. The vaccine card shall contain the following: basic personal information such as full name, present and or permanent address, kag ang birth date, manufacturer, brand name and batch number or other identifier of the COVID-19 vaccine, the date of vaccination, name of the hospital, health center or health facility where the vaccine was received, name, signature and license number of the duly licensed physician, nurse or other health worker administering the vaccine, the date of the last PCR testing and the name of the laboratory that conducted the last RT-PCR testing if applicable. Such other information which may be determined as necessary by the Secretary of Health or the IATF EID in line with the declared policy of this Act. Sa Section 12 ni Gyapona, Banwa, sa Republic Act 11525, the issuance of a vaccine card is intended to be digital but shall remain accessible through other means such as printed card. The DOH, through the Department of Information and Communications Technology, shall develop the LGU-based digital systems and applications that will meet that will meet as dahil lang ged kay ginalantaw naton na diri ang ining kaundan sang ining Akta Republika, meet the objectives of the COVID-19 vaccination program while maintaining quality, safety, ease of use and accessibility for all Filipinos, provided that the Department of Health shall maintain a central database of vaccination and mandate a uniform format for the vaccine card, the contents of which shall be updated accordingly to always conform with globally accepted standards. That is why hindi pa ni subong palareho ang mga vaccine na card ginataga sa aton kaya tika na LGU, may own style man niya sila because wala pa man gid rin nakapagwa ang Department of Health because ay dalom sa Akta Republika pwede ma-delegate sa Department of Health sa mga LGU ang paghatag sang ining vaccination card, provided further that the vaccine card shall not be considered as an additional mandatory requirement for educational, employment, and other similar government transaction purposes. Okay? Sa Section 12 sang 11 or sang Republic Act 11525, the vaccine card shall not be considered as an additional mandatory requirement for educational, employment, and other similar government transaction purposes. Individuals vaccinated against COVID-19 as indicated in the vaccine card shall not be considered immune from COVID-19 unless otherwise declared by the Department of Health based on the reliable scientific evidence and the consensus. Yan ang ginabasihan na banwa ni Justice Secretary Menardo Guevara sa ning pagpagwa man isang clarification nga
ang nagligad na tong statement sa Department of Labor and Employment is pwede. Kaya sa nasiling na naton, may naboy antong tinaga si Secretary Bello nga mayara sang legal basis for employers in areas under Alert Level 3 to require their workers to get vaccinated against COVID-19. Pero tamo man niya, pagkaligad sa pila ka oras, nagapagwa man sila diri sang clarification nga ining pag-terminate sa mga empleyado because ang solo malanggit nga basihan is wala siya nabakunahan, that is illegal. Mabalikan na diri ang mga employers. So kabay pa nga wala diri sang empleyado nga magreklamo nga sweldohan because nga siya ang wala na bakunahan o kung wala pa siya nakapabakuna. In fact, sa isa ka workplace, kung mapaintindi ka man lang nga bala, naglikad na to, syempre, do may mga ka skeptical pa bala sa aton, inang alang-alang pa kita kung magpabakuna kita. Pero kung mapaintindi ka man lang, di ba? Mapatagan ka man lang, nagkalugpayan ka man po. Makaintindi ka man kag magaligwat man ang imo siniyang panindugan. So that is why nga timaragani kita diri sang COVID-19 vaccine literacy segment sa Bomba Radio nga ginapaintindi nato ni sa aton ni sa mga kauturan nga amo ni ang bentaha kon kitang vaccinated, amo na ni sitwasyon ni subong sa aton nga pungusod, amo na ni ang amo ni nga mga bagay ang dapat nato ni nga panumdumon kung kitang magpabakuna kag kung tapos na kita sang vaccination. Kaya sa mga employers, basi kung mangin tama man bala ka mo ka-harsh sa inyo sa mga empleyado, hindi nyo pagkalipatan nga hindi way nagatinad, way nagdako ang inyo sa nga negosyo kung wala ang inyo nga mga empleyado. Ti kung hindi kita sila magpabakuna, iistoryaha lang. O kung basi sunod nga mga inadlaw, magaligwat man ang yasa niyang pananawan regarding sa may bakuna, kating iba nagasiling delikado pa na gani magpabakuna ko or mag-zombie ko dara kung ano ko nang matabo sa masunod ang mga inadlaw. Hindi na yan nato na madula sa pila nato ni sunay ka mga kotoran nga muna yang ilayang pagpati. Sundon lang naton kung ano diri ang ginahambal sang kasuguan, although nga we keep on encouraging sa aton nga mga tagpalamati sa aton sa mga kauturan nga kanamo na subong sang shipment sang bakuna nga nabaton sang Pilipinas. Tikanugon na ini kung gindonar man ni sa aton, pasalamatan naton wala diri sang gasto nga aton na gobyerno. Kung naggasto diri ang gobyerno naton, we spent billions of pesos. Kalabanan na dira is from utang pa halin sa iban nga mga lending institutions, foreign and then domestic nga mga nagapahulam. Tayo sabong, sobra na sa 100 million kadosas. Nagabot na diri sa aton sa Pilipinas, grab na ini naton because wala man sa malaing nga natabo to those nga mga nagpabakuna. Ang inyo alagad diri were fully vaccinated na. Wala man katasang maging batyag gani sa may second dose and we just keep on following pag-observe diri sa mga minimum nga mga health protocol. Sa mga establishmento subong nagatag na gani sila discount sa pipila ka mga badaligyaan na bala bisan na 5%, 10%, yadi pa man ako ikaw ang vaccinated. Pero kung hindi ka gidya magpabakuna, mayroon ka tayo sang kahilwayan. Kung ano man daya matabo ya sa imo, wala kaya na bakunahan, so tii mo naman na iya. At bangon mo na lang inaya. Pero kung hindi kaya magpabakuna, wala kita ya sang layi nga nagamando gid sa tanan nga dapat kita ang magpabakuna. But ang ato na gobyerno nag-encourage sa aton, nag-encourage, nag-inganyo, nagaganyat sa aton nga magpabakuna, pero hindi lang kataya pagpiliton gid o kunubrahan kaya dara, hindi kaya pagswelduhan kay wala ka nagpabakuna. 38 minutos ang nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Pagbalik naton kamoy sa unta mga sementeryo, mga patio diri sa may syudad sang Bacolod. May pila na ka mga reklamo dira sa may Burgos Cemetery nga kuha lang bala ang
buhuan nila nga pansyon kawat ang lungon na binilin na nila ang lawas. Ano nga kaagnas pa lang tong lawas to. May iba na may isa ganitong tulaan na bala, pinutoy sa nila sa may plastic. Pao katontogit sa mga kawatanong isa kung badakpan mo ni ibutang mo sa lungon ni goro kag golo man to sa may pansyon nga siraduhan. Gani makakomentero man kita sa pagpatay. Sige, balikan na naton with Bobo Lian Zil Minardo dari sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa. Pantaya 5 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Pabalik ka dali sa pagpapangalagad sang bombohanay big time. Amo na ni ang ulihing adlaw sang pagbisita sa mga sementeryo kay maga-take effect or epektibo ang ining executive order sa ato ni mga chief executives sa Oktubre 30. Angon ta diri sa maya closure sa mga sementeryo because ining pag-obserbar naton sang tigalalag kahapon na paman lang nga gani kadamo na sa mga nagabisita sa ila sining mga minatay sa Roman Catholic Cemetery o kung nadraman sa may Bacolod North Public Cemetery o kung naanara na nato na bilang Burgos Cemetery. So, masagin na doble pagidadarin sang ato ng mga otoridad da Banwa ang ining pagbantayan nila kaya may githamtang man nga mga police assistants sa desk sa mga area so kung sining mga sementeryo ang nagaman manadrati syempre ining police station nga mo na ang naga-cover sining patiyo kaya ganalaw manadre ang pagdamo sa mga magabisita, ilabi na hasta na karon na sa hapon. Direkta dara sa may Bacolod North Public Cemetery o kanang Burgos Cemetery, si Bomboliani Zilminardo kay may reklamo ganin dara nga mayara sang ginlubong nga bala, buuan nila ang pansyon, ginkawat nila ang lungon, plus ang lapida, ginbilin nila dara ang bangkay. May panawagan na to ganing isa sa nakakita baladara kung sino mga himata sa ninggin kalkal nila dara nga lubong ginbotosan nila sa plastic ang bangkay iti pala palang to siguro kadlaw nga nalubong nga bala or pila palang to ka sobra naman guro kati nag-close na yung Burgos Cemetery mo and then ang isa tulaan na lang to ang bilin potos nila sa plastic kagin bilin dira sa may Burgos. Sa piyakalinya Bomboliani Zilminardo sa report. Kamin. Sa Bombo Erlin, live kita diri subong sa Burgos Public Cemetery, no? Kung inyo mo makita di Bombo Erlin, sa akon nga likuran amo ina si Sir Leodoro Esponilla ang ginlubong diri Bombo Erlin sang November 5 na 2016 ha Bombo Erlin, no? Ara siya Bombo Erlin sa babaw lang sang pansyon, wala na sang lungon. No, kung nakita naton. Tamagan liwat-liwat Bombo Liana. Sino ganing pangalan? Leodoro Esponilla Bombo Erlin. Ara ang Leodoro lapida.
Esponilla. Okay. Yes. Ara ang lapida, Bombo Erlin, pero wala na sang lungon. No? Aha. Ginwasak ini ang iyang pansyo na Bombo Erlin. Kung aton nga isip-isipon, no mga 6 years pa lang di siya. O kung na 5 years nga nalubong. No? Ara pa, Bombo Erlin, ang iyang ang sa ulo, yung skull niya, kompleto pa. Kaga medyo tulaan naman gini ang iyang sitwasyon. No? Kompleto man ang iyang nakabarong pa. Kaga may lang ganun Bombo Erlin, ang iyang barong, kag iyang slacks, wala man ginkuha, ang lungon lang gid. Bawal wala gid nilagyan na dala kag labhan kag baligya ako na no. Wala Bombo Erlin, so Bumulyan. lang gid sa akon nga likuran, amo na siya ang sitwasyon dira o. Bumulyan. Yes Bombo Erlin. Basi pwede to ka pulo palapit bala. Yes, Pwede na? pwede gid Bombo Erlin. Ha, inang Bombodro, tungtong ka lang mapalapit kita diri, oh. Sa ato na sa nga mga nagapamati sa may 630 kilohertz, amo ning sitwasyon na subong sa may Bacolod North Cemetery or sa may Burgos Cemetery, may isa dira iya kagin lubong si tindakan lang kita sang kalag niya sini Leodoro Esponilla, ginlubong siya dira 2016 and then kalkal bala sa sini mga kawatan, ginbilin lang nila dira ang ining mga tulan niya, mayaman gani kang barong niya kag yang slacks bala bilin na nila, pero ti wala nagadadara ang iyang lungon ning ginbilin ginkawat nila no, Mumulyan? Yes, corrected Bombo Erlin. So ari gid sa akon nga tubang, amo na lang ni ang bangkay din ni sir. So tulan naman siya Bombo Erlin no. So na-decompose na ini. Ara lang ang iyang t-shirt nga mga barong. So may plastic lang ni gani sa dalom. So November 5, 2016 ini siya napatay Bombo Erlin. So ang dito hungod gidya nila Bombo Erlin wasak balin dito na siya sa piya ko Bombo Erlin na lubong. Atong hollow blocks nga wasak. So dira na da siya na lubong. So temporary na diyan nay butang kay ti wala sang alungon ang iya sini nga bangkay ari lang gid gin sampaw sa may pansyon man na Bombo Erlin. So na do na kulbaan mo ko digani magtungtong kay base kung medyo gabok ini ang pansyon kay ako man na madagdag di sa dalang Bombo Erlin. Atong isa pa gid yes Bombo Erlin. Sa mga viewers naton din dampi to ganing ginhalinan niya. Atong may buho sa kurunhan. Bombo Erlin. Di ba ginatungtungan mo, may ginatungtungan sang patay, sa mga tulaan may another pagid atong sa unhan nga to. Yes, sa unhan Bombo Erlin. Yes, correct Bombo Erlin. Atong sa punta, gamay-gamay lang. Sa may kahoy, gay tupong, gid sang may mga dahon na Bombo Erlin. Amo na da siya ang ginhalina ni sir. So ginhungod gid siya gali ya rusda kag ginkuha ini ang lungon. Ang isa to bala Bombo Erlin nga ginahambal nga ginputos ang plastic ang iya nga mga tulan. Nabalik na ang lungon Bombo Erlin, ginbisitahan namon. Ato na to ang lungon, nabalik na ni ang tulan sa may lungon. So pamangkoton lang gid nabalik na. Ara kagabi lang kuno Bombo Erlin. Okay. Pero wala may nakakita dire kung sino ang nagbalik no ang nagkuha sini kagin balik dito kahit hindi naman nila mapuslan ini ang kay gamat-amat nagabok Bombo Erlin kag may buslot na sa may sa may uluhan dapit Bombo Erlin ining lungon. Okay, sige. Pwede ka makapenetrate pag dito no sa ginalinan. Yes, sa Bombo Erlin lungon. Sige, sa Bombo Erlin, ma-interview ta nagamay kay Sir Rodel. Ang isa diri sa nagapaninlo, Bombo Erlin. Pwede ka makaulo atras sa Bombo yan para ang ulo ninyo bala hindi Sir, dito sir. Okay. Yes sir, so pila na di na siya ka may idea ikaw sir kung sino na diri ang nagapinanguha sang lungon. Wala. Pero mga taga diri lang man. Oo. Diri lang. Mga pila na sir ka nabatian nimo ang ginkawat diri nga marmol nga mga Damo na eh. Damo na Oo, damo na gid. Mga pila ka na di ka tuig go brother. Lawig na kung dagmay pa mi diri na kami dako. Mga pila ka tuig ka na di sir. Lawig na eh. Lawig na gid. Pila na imo edad gani sa bong sir? Nang sobrang 30. Sobra na 30 si Sir Bombo Erlin. So kadamo nagidri sang na-record no. O kanabalaan nila nga ginakawatan sang mga lapida, especially ang mga marmol ni Bombo Erlin. So wala ginadiri na dakpan pa sir. Wala pa. Damo record sa Bakapor. Damo record. Oo, damo na. Yes, sa Bombo Erlin. So mga pila ng damo abi, sobra 10, 15, 20. Mga pilabi sir ang damo. Sa may mga shin. Sobra pa siya. Oo. Sobra na 100? Yes, correct ka Bombo Erlin. Sa mga sobra naman. May nakita kami tagi na Bombo Erlin nga daw mga ginpang buksan gin nga mga nga mga lungon. May ari ba di ka isa
Amo man na di, sir, oh. Yes, may isa pag di Bomborlin sa may dalom lang namon sa ginatindugan, may nabuksan man, so ginkuaan man na di ko no sang lungon. No, aragin pang guba nila. May ari pag isa Bomborlin sa may kilid dito sa punta Bomborlin, no. Lungon gid yang ginkawat, no? Yes, mga lungon gid ang ginapangkuha nila Bomborlin. Ang lapida na yang ginakawat, di ba sa likod mo nga na do ordinary na iya, di ba? Bombolyan. Bomborlin, ano lang siya, gin simento lang, gid kagin na pinturahan. Oo. Lain sining marble, yang akong ginabladed pa na nila bala sa baba, Bomborlin. Akon kung mabarinahan lang nisa, akon malihaan nila, nga magtapan, kag ma-engraver ang luwat. So, pwede ganila, gyapon mabaligya. So, imagine bala mag-shit, email, 5 mil ini. Magnipis-nipis na siya, no? Bumulyan, makwartahan gyapon. Correct, di ba, Bomborlin? So, mayari din nakita kami, oh, isa ka sample sang marmol. So, amo niyo, kahit kung malihaan siya ko, no, siling sa mga nagapang obra, pwede sa gihapon, Bomborlin, ma-engravan, no, makag-ibaligya naman nila liwat. Okay, sige, balik kita kay Sir Rodel Bumulyan. Yes. Yes, Sir Rodel. Sino nakasapo ninyo ang sa likod ninyo? Sir, sino na din nakakita nga wala ni isang lungon? Ako, damo na, oo. So, saan mo pa ni Sir nakitan? Kaligad pa. Nagligad pa. Mga pila naka-adlaw? 3 na. 3 naka-adlaw? Oo. So, Bomborlin, sa nga 3 na nikadlaw nga nasa puwan. So, ano gandang sitwasyon niya to? Pitiro. Sa Pitiro. Ano ang sitwasyon ni Sir sa nga pagkakita mo sang bangkay? Amo ni Japon. Amo na di? Oo. So, diri na lang nila galigin bilin, alin dito, no? Ang iyang lubong. Oo. So, ginkuha, gida Basi Bomborlin. masuksok ni si Rodelia face mask mula Bumulyan. Yes, sir, masok-sok sa face mask, sir. Oo. Sige. Live kita banwa sa Maya Burgos sa cemetery. Karamo na gigalis ang reklamo dara nga mga lungon na bala. Mo na ginapang kawat. Sige. Ginpangitaan na si Sir Rodel. Sa Bomborlin, balikan ta dito bala ang isa ka lulubngan dito nga nabalik Rodel, na ang ano to galing lungon. ngalan niya Bumulyan? Sir, wala yan na ano yung apelyido. Bomborlin ko ano ti apelyido. Pamangkotan na lang natin karaniwan Bomborlin. Oo, kindly libot abindara ma-focus na to na bala mga camera sa sini mga pinangbuhuan atensyon sa mga may ginlubong dira sa Maya Burgos sa cemetery. Better gid ko mabisita nila bala today or temprano pa ang mga minatayan nila dira Bombolyan. Yes, Bomborlin. So, ining isa nga ginpakita ko dito sa may dalom, Bomborlin, bala nga ginbuhuan na. So, wala na siya lapida, Bomborlin. Hindi na naman ma-identify kung kay sino inilubong. No, kay ang tupad niya, ang lapida, marmol man na Bomborlin. Okay. So, hindi na ma-identify kay wala naman lapida, wala na lungon. No? Ay nang bakante na gid siya pero ginbuhuan gid siya hungod Bomborlin. Kasubong man to ang sapiya ko sa may tabo. Andro, i-focus ta bala Bombolyan. Yes, Bombo Andre focus dito sa may ano. Para makita sa mga taga-palamati naton, aton yung mga viewers, mayon ni kon makita gid naton na bala no, amo nagbentaha subong. Kahit isang una, nag-imagine na ning aton nga mga taga-palamati kung anong sitwasyon na dira. Subong nga makita na gid nila kung ano ang actual nga scenario dira sa Maya Burgos Cemetery. Kay hindi na magnubo isa ka gato sa mga nagpa-record dira sa Maya Police Station 4 nga ang ilang ginlubong nga dira ginabuan to bala ang pansyon and then ginakawat ang lungon. Kalabanan diri mga marmol ni balang mga lapida bawti mo gining ginadala sa nila. And sus kaluoy man sini kay tatay Tatay Leodoro Esponilla, naggataliwan ini siya November 25, 2016. Siyempre 2016 man siya ginlubong dira sa May Burgos Cemetery. Nakita na lang ini siya 3 days ago nga wala na siya sa iyang pansyon. Ang tulaan na lang mayo man gani kay ang slacks bala kag iyang barong nga way man kawat sa mga kawatan. May isa pagid dagdara nga ginakawat ang lungon kay ina nabalik na ang lungon. Kay tudto ni man sa mapuslan bala sa mga nagkawat kay inang do man nagbuslot na bala nga iya yang uluhan sang lungon. Sige, Bumulyan. Yes, Bomborlin. So,
mangita ko daan isang akon nga pala naugan Bomberlin kay may nahinay kita kay mga gabok nagada Bomberlin ang iba ni nga mga Pansyon? ginapatungan ng mga pansyon so amo ning delikado pag kay kung magbisita sila sa mga ginapang sampaw lang man ang iba nga mga bag-o ni Bomberlin mo nga mga nalubong sa may ara gid nga parte nga tani amo man ang checkeron sa mga pamilya sang nalubong dire nga kung okay pa bala Bomberlin ining pansyon sang ilang nga mga pamilya ay ang iba nagakabuslot nagisa kadugay la Bomberlin kay may ara iban taga 1960 o 1955 pa na lubong Bomberlin sa mga pila naman kadekada ang nakalipas no nga nalubong di so ang iba nagabuho naged nga hindi man niya hungod giginbuhuan so nagakalabuslot lang ini Okay. correct yun Bomberlin So amo na ni subong amo na isa sa mga ginkawat ang Amo nang isa. lungon. Yes, correct Bomberlin. Okay. Amo na di ang isa pa nga ginkuha, no? Isa na diri wala na lapida Bomberlin, wala na ang lungon kag wala naman da ang katulanan kung diin na siguro basta ginkuha na lang sang pamilya, no? May ara gani kano iban nga mga earn gin pang kuha man diri Bomberlin. Kay may ara yang gagmay lang di siya nga daw mga pansyon non Bomberlin nga dire man ginabutang ang earn so gin pang buslotan man kuno kagin kuha dire supposed to be siguro akon ginkuha guro Bomberlin ang suludlan sang earn. Okay. So amo na guro ang ginkuha dire kagan didto sa piyak Bomberlin bisitahan naton. Ibaligya naman nila liwat ang daw ano na siya gani? Daw jar siya daw Bomberlin. jar. Oo. Yes, kay may ara man na Bomberlin ang iban mga ceramic no nga mga medyo mahal-mahal man na ang bili sang porcelain type bala. Pwede correct. no? Yes, correct Bomberlin may ara iban porcelain Ang pambulyan, ini gina-focus sa ninyo subong. Medyo damol-damol man na yung simento. Ti ma-take time kay gidara iya pang pang tiltig sila. Amo gid Bomberlin. So, posible man ang gurong hindi kabati mga nagatinera dara. Ate, kung siya buhay naman guro Bomberlin kay hambagani ni sir, taga diril ang nagapinanguha, no? Amo gani kay nga paano nila mapasulod tong lungon bala? Again kawat and then ginbalik man nila kagabi. Kung hindi ka taga dira. Kahit hindi man na di sila makasulod gid Bomberlin kay may nagabantay man. Oo. So amo to gani no, may mga caretaker gid nga luwas kay Sir Rick nga diri gid nga nagabantay. May ari pa gid Bomberlin nga daw diri na sila nagdira nagko. So kay posible man tuod nga wala sila sang ihibalo. Nasa gakalatabo diri kon hindi nila kilala. So kilala gini nila Bomberlin galing kay siyempre mga miguhay man na diri sila guro. So ano na lang gid no maghambal sa ila kung sisinoy ni do ka dapat ipatawag na sila atensyon sa may General Services Office o kana sa aton mga city official sa bala. Better gid nga ipatawag ninyo ining tanan nga mga nagatener dira sa may Burgos Cemetery. Kaya actually hindi na sila dapat mag-star dira Bombolyan eh. Di ba la? Kaya napali na sila nagligad. Hapos man lang ni Kwanon. Hapos man lang ni Dakpo na dira. Kung pwede pa man lang ganito, instalan na to ng CCTV ang Burgos, oh. Amo gina ang pinaka-the best sa ni Bomberlin nga may CCTV dire. Oo. Kaya sa pila bala kalibo dire ang ginpanglubong. Kagina pangabudayan mana sang mga pamilya nila nga para matagaan. Kasakit bala Bombolyan nga imo pamilya bala. Pag kadto mo ya dira way na ya sa iyang lulubngan. Ano na gani pagkatampalas nga patay na ding tawo. Maaari Bomberlin sa subong si Ma'am Marla Sumagaysay. Okay. So napatay ni siya sa November 16, 1999 na Bomberlin ari ang pansyon ay akon ang iyang pansyon Bomberlin nga ginbuhuan kaginkwa ini no sa nagligad ang iyang lungon. So kung makita naton Bomberlin ari na ang lungon subong nabalik na. Okay. No kagang ginbalik. Sang kagabi, amo tong hambal ni Sir Rodel, kagabi ko no. Sang nakita niya na ni kagina so supposed to be actually kagabi ang kitaon amo nang ginbalik. Bomberlin. Ining kitaon nga ning lungon amo nang bago lang ginbalik. Yes, Bomberlin, correct amo na siya. So hindi naman nila mapuslan guro, ginbalik na lang kay akong tan-awon naton gabok nagid katama Bomberlin no. Naga-upod-upod na gani ang mga kahoy sini. Okay, so, sino na yung Arada Bombolyan? Basi makahatag sila bala statement?
mga kabataan Bombo Erlin ang ari diri mga lamharon pa. Ano No, yun? nagapulig sila paminta kag paninlo Bombo Erlin. So May 1999 na ginlubong nga dira, 2021 na subong, mga 22 years na ni siya Bombolyan. Yes, correct gid. So Bombo Erlin, ang marmol niya ra pada, yaning marmol. Ang hindi lapida. Bombo Erlin, normal lang ang lapida. So ang basing postiso yan ito porcelain pa ni Bombo Erlin. No kay do ka ara pa sa gyapon. Do ka bakod pa Postiso? ari Ano man? nakitaon na gid ang postiso Bombo Erlin. Din damping. Ari sa may sagwa Bombo Erlin, no? Ara gid sa may duta sa tupad sa nga pansyon, no? Ari siya Sige, Bombo be. Erlin i-focus na to. Ti meaning tulaan na lang gid na ya, dira? Yes. Tulaan na lang ang stay strong na lang ang postiso Bombo Erlin. Ara makita naton. Dason? Amo na siya. So, ang lungon, amo ina Bombo Erlin. So, hindi na gid nila mapuslan. No? Nag-decide na lang gid guro nga ibalik na lang. Kaya na batian na sa balita, ang tulaan niya gani Bombo Erlin, ari ginsulod na lang sa sako. Okay. No? Kaga sa plastic man. Ka mga tunto man ni sa ilaman. Amo gid gani Bombo Tinanda Erlin. ang postiso, basi matudlo mo bala? Ara Bombo Erlin naka-focus sa camera, ang postiso. So, stay strong pagyapon. Amo na lang gina. Kaya kung mga ordinary lang niya nga postiso Bombo Erlin, nagakaupod naman ni siya mo. Oo. So, ara pating lungon niya ganyan, mata bakod katama, imaginein mo 10-20 years na. 22 years na sarangan pa nila nga ipagwa. Bombolyan, inaiyang lungon na pagwa ginaya sa patio? Yes, Bombo Erlin, napagwagin kay nagliga, di ba may ara nag-send sa dira sa aton sang picture. Bali ang ari di nagligad ang plastic lang ni nga may tulan sa sulod. Bali napagwagin ni siya nakuha gid. So sa subong nga Bombo Erlin, ara na nabalik naman siya liwat. Ang pating tulan nga ginisulod sa plastic Yes. sa sako. Mayo man Bombo Erlin kay ginbalik nila ang tulan sa sulod sang lungon. Oo. Wala lang ginpabayan diri sa sagwa. Ang Kaya problema nakonsensya naman man, atong guro? ang problema Bombo Erlin, si Sir Leodoro naman to ang wala sang lungon Bombo Erlin, no? Wala pa ginakitaan. Bago pa lang to gawayan na lubong Bombolyan, na puslan pagid nila tuya ang lungon. Amo gid Bombo Erlin, so medyo bago kay pila pa lang nakalipas, mga 5 years pa lang, 2016 ang tuya na lubong. Unlike diri 22 na si Ma'am Marla na lubong Bombo Erlin. So tani amo na di ang chikeron gid sa mga otoridad Bombo Erlin kung sino gid na di nagapang kutkot o kung nagapang tiltig sini sa mga pansyon kay ginapang kuha ang lapida. Pag ang worst pa gid ang mga lungon gid Bombo Erlin kung may gin pang padala diguro nga mga gold laban-laban basta amo maning ila gina site ti Bombo Erlin. Kaya ang iban di ba mga pamahiin. Oo, makasaranggas ang marmol ni Blati, medyo may kasarang man niya ang pamilya. Kasi mo mga gina-target nila bala. Dahil lang gid boboyan ining kay Marla nga ni sano ni ganyan na discover nga na kotkot, na kalkal. Pareho sila Bombo Erlin sa sinilang man nga si Mana. Okay. Pareho to kay Sir Leodoro. Sa sinilang gid nga si Mana Bombo Erlin nga nag-advance diri bisita ang pamilya. No, amo ning gini Amo na nang- papangita Manila kagin report dira sa Police Station 4. Nagtambad sa ila amo na ni. Yes, correct Bombo Erlin kag madamo diri sa may mga buho gid nga gin hungod nga mambay ginaton nga hungod gid Bombo Erlin nga gin pangtiltig ining mga lapida kag ginapangwaan sang lungon dito sa may parte kag gina kay Sir Lidoro nga gina hamtangan Bombo Erlin no madamo gid to sa lungon nga nagkaladula. So kagabigin balik kining kay Marlaya. Yes, Bombo Erlin kay tigin na pag-check din ni Sir Ari na kuno ang lungon. So, Paano kagapon wala pa man. Kung nakapapasulod ka dira, di ba dito kagid malabay sa may main nga entrance? Yes, Bombo Erlin sa dako gid nga entrance. Ti sinong mapasulod sa ila dira? Di ba la? Sinong Bukod kiti, mapasulod sa ila sining lungon? Kung hindi man lang taga dira ang nagkuha, Bombolyan. Kasi syempre kung lain nga tawong nagkawat dira pag balik niya ni mamangkot kagid ano nyo na? Amo gani Bombo Erlin. Kagid kagid pagpasudlon manawag sila sa station 4 o ari nang nagpangawa to. Sila lang gadi Bombo Erlin. Amo gani ambal ni Sir Rodel.
nga taga diri lang manadi ang nagapang tiltig sa marmol kay ti nakapader man tanan ang Burgos mo wala Correct. naman siguro sang lutsan alangan nga nasa kaon hindi nila masaka Bomborlin kay pila bala ka fit ang kataason sang pader sang Burgos kag damo gid diya ang nagailistar kag nagabalantay sang mga pansyon Bomborlin nga nagapinaninlo so kung may mabatian gid sila akon gatiltig no mga nagapanguha kilala gid niya ni nila Bomborlin. Imposible man guro hindi ka kabati kung may nagapaniltig da. Amugid kiti ara naman da sila sa may Bungkal da? entrance gidapit. Oo. Kung maglumpat ka dira sa may Burgos sa sementeryo, balik ka pag-abot sa dalom, di ba? Kay kataas? Yes, taas gid Bomborlin. Nan. Kamay Diba? ari na di lulutsan sa likod nga pwede kage. So may ara Pwede. Bomborlin, may pwede diri makalusot. May makasulod diri Bomborlin. May siya, wala da pader sa medraya na. Pero pwede man sila kung magamo ka na ya, sunado mo na yung patio. Correct Bomborlin. Hindi ka man na yung makasunado, dira ko no, subong ka lang nagtaklas na kang nagsulod. Hindi ka gidya ka basta-basta sulod dere no kaysa kataason sang pader. Unlike na kung sa unado mo tuod Bomborlin no makakita ka di sang lulutsan mo nga pwede mo kadtuan o kon magpasulod dere ka magpagwa. Isa pa, Bombolyan, hindi man nila madala ang lungon kung ikaw lang isa. Tika damo ka mo dapat kay tuluwangan pa na nila mo. Pero sa mabantay pa na dira sa gwa, ilangan man ikarga mo ni sa tricycle kang nagtuwas pa na karon ng tricycle. Ti dapat ang gamito nila ining salakyan man. Ti mapundo dira na dugay sa may entrance. Boy posible na ganayang hindi ipagina kabatyaga mga arad dira sa may Burgos Cemetery. Hindi man pwede nga naga-senya sanay lang kamo guro, may istoryanay ginakamuya. Di ba? Gani man kay pa sa pagtiltig pa lang gani Bomborlin siguro mabatian gini nila ano kay hindi niya basta-basta nga mabuka gini ang semento. Muged. Ti dapat to may ara gidra sang tikang nga pagaymo nga to ni city government. Agwat ta diri kay basi bala dugay-dugay puro na lang niya binuhuan ning mga pansyon dira sa Burgos. Amgid kay kung taga Sagwa ni Bomborlin ang nagaobra na madakpan giniya. Pero kung ari lang man di sa sulod, do kalang-alang gid guro kay ti sila lang man di nagaluto sang ilang obra di sa sulod no. Kung inupdanay lang man di sila, kag sila man mismo maka yes. Maman ko amal lapid ako no. Duwa gid amo ka pansyon niya kan ko lapid. Pila sir? Sige be. Duwa ka pansyon gid ang ko Marmol lapid. may lapida? Pila na sir ang presyo sa isa ka marmol nga lapidagan sir? Nalipat na ko po sang una daw nadumduman ko daw 3,000 plus o 3,000 plus. Pila na katuig nga nalubong ano mo da sir pamilya? Bali mga ugangan ko. Ugangan mo. Ano gani mo pangalan sir? Si Andy Garcia sa Barangay 10. Mga pila na katuig nga nalubong sir? Siguro mga 7 years ago na. 7 years. Duwa sila ka ugangan. Duwa sila. Hindi ang babae daw 3 years ago pa lang. Ang longon ara lang man sir? Ara, balay ginlook up lang muna. Din ta na makareklamo sila man. Dahil lang gid bambol yan. Bali duhan niya gid kaugangan ni no. Sinong Yes, napatay 7 years ago, ang lalaki or babae? Ang napatay nga 7 years ago sir, ang sino ni sir? Hari Articuna. Ang lalaki. Ang lalaki, oo. Ang babae si Dolores. Si Dolores Articuna. 3 years. Ang si Ma'am Dolores, kay si Sir Harry Bomborlin. 7 years Sir na Harry. nalubong diri. So may magin padala ka mo dara sir sa mga ginlubong? Waay na amula na. Wala ang lapida lang gini ang lapida lang gido. Do ginlook up. Ginuklab gini sir. Open na. Waay do sirado pa man sa do amula na sa. Agin tilte gid ja. Maging ko. Ginuklab gid. Gintilte. Gin kakas gid nila no Wala siya bilog. na klab Bomborlin. Okay. Akay do pwede man lang. Wala siya na uklab pero gintiltig lang. Wala siguro Bomborlin nagakapit bla permi nga no kay ti kung hindi ka ni sanay Bomborlin nga magtiltigid mabuka man ni ang marmol. Mga sanay din sila. Sige, liog ko gani anay kay Sir Andy basi maglakat siya. So si Sir nakadto pa siya. Bali duhagid ni ang nadula ya sa ila. Ano na siya Bomborlin kay
na siya mapablatter. Okay. Ti amo gina ang kalabanan na gid ang mga nagkakatabo. Agad amo na gid sa mga reklamo baladra. Yes, sa duwagid may Bomboylin ang nakuha sini. Naduwagid ka marmol nga lapida. Aha. Ti kun ginawa mo na yung kapangita dira sa imong gagin na lubong. Mas nabudlayan kapag gid kay tiway ng lapidan niya mo. Bago lang to siya gani Bomboylin nakasampot. Din ko no dampi dira ang dampi no. Dira lang dampi ang iyang Ato na sa punta. Okay. Yes, sa Bomboylin sa may punta-punta to katama dito kay damo pa to nga mga nalubong man nga mga personalidad da Bomboylin kung sa dira sa may makita o nang ganing mga napanghulab man Bomboylin nga ginpangkuhaan man sang lungon. Padamo gid subong sang cases nga nakuha ang marmol gid no, especially Bomboylin mga marmol gid nga lapida. So kadamo namangkot gani si ma'am kung barato o kung na mahal ini so mahal hamba biskat mga depende bata man na sa type di ba la Bomboylin nga mahal ang marmol. Oo. Tingala ko man nagligad to nga ang rekomendasyon ni Sir Ricardo dapat inang ordinaryo lang lapida ang gamiton. Ay, hindi man na ya pwede bumbulian kay depende na sa pamilya kung butangan nila sang marmol dra. Ang obrahon nga dapat bantayan gid sa gusto ang Burgos Cemetery. Di ba la? Hindi nga parang nga malikawan ng kawatay. Dara magamit lang kataya sang ordinaryo nga lapida. Di may ban man nga bisa na patay na ya. Pabatyag yapon nilang pagpalangga pagi sa nami nga lapida bombolyan. Amogit Bomboylin dapat na di ang sikupon ang mga nagapaniltig ni sang mga lapida o nagapanghunos di sang lungon na lang gid gani sang patay pangwartahan pa. No tani respeto na lang man isa na patay Bomboylin wala gid Iba na bala ginabaligyan nila pag ng do uliatan mo bala sa lungon. Do gold na amo pag ginabaligyan nila bombolyan. Iba na yung ginakawat na sila ng mga body parts dara sa may patay bala nang laban na tuway-tuway ano para sa ano naman Ari Bomboylin ang sample sang marmol ni balang lapida mag-amon ni siya nga lubong-lubong nga hindi ni siya dali-dali kuklabon matiltig. So ang tendency sini was tiltigon nila nga piliton mabuka man ni siya Bomboylin. So ang tendency ginauklat din nila bilog tabon sinisang palikan Bomboylin. So ang iban di bala dumera nga na screw lang ano ganna pwede no? Yes, miyara na Bomboylin sa mga may tarang na dindurong kasi medyo makamuna sa mga types ng marmol Bomboylin nga napitaka medyo makagid ang screw. Ligo ganin pulo palapit sang imo communication kayo na dula kamada Bombolyan para sa audio tabala. So iban. Okay, sige, continue. Kamala Bomboylin ang nakasarang gina no o na may mga kwarta gid ganing mga kautura naton amo nagagamit sang gina screw nga lapida ay medyo mahal-mahal ina siya Bomboylin. So amo niya mga hamba siguro gina ni sir nga nagabalor 3,000 o 5,000 no sarang ni sa Bomboylin ining lapida so bag-ulan ni gani nila ginpatinluan man dio pagdagin pabutangan sang gold ni Bomboylin nga ginpa nami nga terahon gid sang mga nagapangawat di o kung nagapangtiltig sang lapida Bomboylin. Kay ang iban ti way na nga daan na dara sang ginalubong nga bala Bombolyan nagapangawat di. Yes, Bomboylin. Okay. May pilagay kita dala ka mga viewers ka mga nagasiling. Nandula man ganit dara ang marmol nga lapida. Sang ila ko nga mga himata. Okay. So madamo gid amo gina Bomboylin. So hambang ni Sir kagina sa Rodel nga sobra na sang shin no. Masubra nagid Bomboylin kay kung chikeron ta makita taman ang sitwasyon
sa mga nagkarabungkal no nga mga pansyon kag pangkuaan sa nga lapid nga kada tadi kadto Bomberlin checker di sang mga pansyon na may ara gid nagareklamo nga nagakadulaan sila sang marble nga lapid Bomberlin. Oo, kagang mas malala pagid ining napagwa na nila ang lungon, hindi na nila mapuslan, ibalik pa yan nila. Ti kun hindi ko man lang niya abi taga dara, wala ka na ya sang tsansa kag way ka na ya sang bastante nga time bala. Para nga ibalik mo pa to kag di ba sirado man na dara Bombolyan? Ang Yes. ang patio kaya sa malanala 5 sa hapon. Bukod sa lingon ang nagabukas ang patio taga dara man mismo. Kay 8 Taga AM diri to lang gid 5 Bombolin. PM man lang na ang bisita dara sa mga kotoran naton sa Burgos. Yes, gid gani Bomberlin kay ti ang mga taga-Sagwa hindi man niya kadali-dali diri sulod ako na mga kawatan gini. So ang naganahambal naton nya kung ang kawatan halin Sagwa may tendency nga madakpan pa pero kung ari lang man di mismo sa sulod daw kaalang-alang gid Bomberlin so ginapili-pili man niguro nila ang tan-awon nila Bomberlin kung pila ka tuig ang nalubong dira. No kay pagusto laman sila kabinungkal. Kung mangwa sila tan-awon na lang nila kung di ang mas bago. Yung mga longon, yung mga imagine balay dito nga 1955 pa ya, ginbungkal pa gid Bomberlin kag ginkuaan sa nga lungon, no? Oo, ti iba nanda pasimpalad man lang na ya Bombolyan. Masuling nga biyo duay na ta desang target to raw. Abing ining pila na katuig daring nakalubong do medyo may sarang-sarang ni Goro ilang taon ta ni abi basi may mga pabalon. Ginausar ang tuway-tuway as amulet. Ang skull ginausar sa black magic like barang kag panghiwit. Amo na kuno kina gamita da nila Bombolyan. Hindi na ya bago nga daan sa pila ka mga patio bala. Pila dara bago lang yan nalubong pila kadlaw to bisitahan mo. Why na ya ang tuway-tuway sang imo yang patay. Magandang pwedeng ginimo na nila minahan ang ang patso kasi sabi nila may mga gold na ginpabalon, may mga silver, may mga porcelain. Ari ay ang kusiso ang bilin naman nagirong porcelain sa anhon yung bilin nila Bomberlin. Wala ka nila ginkuha, bakod-bakod pa to. No, puti-puti pa Bomberlin. Nami na sang nagkawat sa nang lungon ni Ma'am Marla ipasuksok sa iyang postiso. Ang mag-anet, din pasuksok ni Madakpan, do ka namin ipasuksok ng postiso nga din ko, nila kay Marla, sumagaysay pa kanami pa sa sulat sa labida nga in memory of Marla, sumagaysay, tapos gin ko lang ang lungon. Di gani, lupot mo man sila bala sa lungon, kag lupot to sa may pansyon, bala kung na pwede lang, no? Kag ulian man nato ng pansyon. Kaya man, amo na gining so sa Luzon, halin pa ni nagligad nga mga reklamo dira. Ba't naglala pa gini nga subong nga Bombolyan kay nga sirado ang patio mo. Wala na sang bago di ba lang nga mga lubong dira sa Maya Burgos. Tiway nagidya sang nagadisturbo sa ila. Amo gida Bombolyan. Kung bukas anytime may malubong mo. Di may makakita sa ila kag matingalab lang ano na pagtiltig nyo naman. Mugit base wala lang takabalo ang iban diri nga mga tag-as ko dito Bombolin base kung napagtilsig naman na di sa babaw o kung napang kuhaan naman balalungon kay niari gid sa Bombolin pero diri sa may punta na medyo malaba-laba na gid ini ang sampo-sampaw na gid sa Bombolin nga mga pansyon. So medyo madamo-damo ng nalubong no base wala takabalo sa babaw to gali nabuhuan na ni kay nakuha na ang lungon. So, amo pa na di ang isa pagida ka problema man. So, imaginean mo na paano mo na yung pasa-pasa ang lungon na dira pa dalom ya kuno. Hindi sila damo? Magandang pwede kay tiyang kay Selyodoro to ganin sa babaw man to, kakas man to yang anamtangan. Pero nakuha gid. So, dito pag iti siguro ang lungon na puslan gid. So, tanawon tanabong Bombolin. Kung karon base si Sir Ripuhillo, wala da Bombolyan. Bombolin. Si Sir Ripuhillo bala ang caretaker. Si Sir Rick, wala ako ka di para diri sa Bombolin. Hindi na pa kami nagkalibot, wala pa sa nakita diri. Sige, mami ginakon na makuha na to na siya sang statement ta Bombolyan.
Although ang ilaman gina opisina is 8 a.m. to 5 p.m. But as caretaker, bala, kung mayroon siya sang rekomendasyon sa aton General Services Office o kung sa city government as a whole, kung ano nung pagaymoon nila dira. Kati, hindi man gid mapagkar mo. Kada mo man sa mga job order bala sa aton ng syudad. Suggestion lang naton ni kay Mayor Bing. Mayor Bing, mas maayo gid mabutan kita dira gwardiya sa may Burgos Cemetery. Bisan na yung mga job order lang bala or sa may poso, abe ko na pwede kita makabutang nga dira sang mga guard. Pag base may ining budget pa man ang aton nga syudad, butangan naton CCTV camera sa karamo nga mga corners sa Burgos. Nang tawon tabi ko na may may mangisog pada yang nga magpangawat. Kag ining tanan nga mga nagatiner dira total sirado man ang Burgos Cemetery, pahalinon ginaton sila ya. Kay total relocate naman sila nagligad. Palinon na lang gid sila yang totally bala. Ganda intindi man ni naton nga temo man ang palangabuyan sa mga kotoran naton dira sa may Burgos Cemetery. But tanan nga ara dira suspects ni Bombolyan. Do paro man na balang kun nara ka sa crime scene sa balay ninyo abi sample may napatay ginaimbitaran ng tanan nga yara sa balay sa investigation. Ang maganda pong boarding, kasi hindi man sila magluad. Yung upod lang man nila ang nagubra. So, dapat patawag na lang din sila tanan. Nagpamangkoton isa-isa pong boarding, kasi kabudlay man magpasbangod kung sino ginadi ang nagapanilsig. Pero kay mismo nagagani diri na sa upod nila nga dirigit halin mismo ang nagapanilsig. Sinisang lapida kay nagapanghunos magpanglungon sa kada pansyon pong boarding. Imagine mo nang ka disappointing bala para sa mga nagakadto dira nga pag-abot mo ya ang imo yang minatay bala gin tampalas lang nila bala gin kalkal nila to kag bilin lang nila dira yang patay ti abot kuno din atong lungon ni Sir Leopoldo to na kwartahan na nila to gani kay 3 days na no wala pa gyapon na balik ka buburnin sa base na baligya na ginila kay limpyuhan ng man ako no so no man di sa napamangkutan naton nga mga nagapanglimpyo ginalimpyuhan ng man kay ginabaligya liwat amo man na sa lapida buburnin ginaingriban lang kung sino mabakal kang ibaligya naman sa mas medyo balahado ang presyo buburnin. Grabe na ganiyang kagutom nila yang why na sang iban nga makuan sang kwarta ang mga patay dira sa Burgos Cemetery mo nang sagad nila ya ka kuti bla. Mugid bomboy no. So dapat kami ara naman din sila no makarakit-rakit naman din sila dagko man ni ilang maganar bomboy din sa pagpaninlo especially subong kay madamo na sa nagapatinlo nagapapinta makaginansya naman sila bomboy din no kung maka-income so dapat respetuhon na lang nila biskan hindi na no sa tao gid kon sa pamilya sa biskan ang patay na lang gid bomboyli no nga patay na lang gid gani amo na lang nangin tumalon ang lungon kag ang lapida sigon pakaghunuton kag ibaligya naman liwat si dokalain man ang bomboyli sa parte sa mga pamilya sini sa mga personalidad nga nalubong din nga nakuhaan sang lapida kag sang mga lungon bomboyli. Okay, sige kuan na to na sang sa batang aton ng mga city officials kay ining somehow alarming bala ining katabo dara sa may Burgos Cemetery nga wala man nagakatabo sa iba ng mga patio. Thank you gid Bombolyan. Sa Bombolyan live kita diri sa Burgos Public Cemetery ini si Bombolyan Leonardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan Zil Minardo, direkta dara sa may Bacolod North Public Cemetery. Para sa may Burgos Cemetery. Imagine na ninyo na maisip ang mga pinangkalkal nila dara nga mga lungon, ang mga marbol nga mga lapida, inang gin pang kakawgin pang look up nila dara kag gin baligya. Ang makaluluoy dari amo ni si Tatay Leodoro Esponilla. Ang napanawagan nato sa pamilya ni Leodoro Esponilla. Siya ang napatay November 25, 2016. Nalubong dara sa may Burgos Cemetery. Ginkalkal sa mga suspetsado, sa mga kawatan, ang iyang lungon. Ginbilin lang nila sa babaw sa pantyon ang iyang tulan. Mayo pagani kaya raman iyang barong. Agang iyayang slacks.
Pero ang iban na dre para ni kay Marla Sumagaysay napatay November 16, 1999. Again nakawat sa tinalikdan nga adlaw, gin dala nila ang lungon kay nabalita ginbalik na nila kagabi ang lungon. Tekon hindi man lang niya tagadara ang ining mga nagapangawat dra sa sulod sang Burgos Cemetery sinugid ang mangisog abi banwa. Kaysa pagtilti ganay pa lang nga daan. For sure may makabati gid sa nangay kadamo na sang binoksan dra yang nga pansyon. Pagpagwa mo pagid sang lungon hindi man pwede nga bitbiton mo lang ni nga ikaw lang isa. Tinamo. Minimum mat sila 3 ka mong matuangay 4. Di kung ikaw lang yung mismo pangisog ka lang magsulod dira. Nga hindi ka man yung taga-dira sa Burgos Cemetery, masarangan mo na mapagwa mo hilway ining blungon nga wala sang may masita sa imo nga taga-dira man mismo nagatiner. Plus bagin nga ginbalik pagin nila kagabing lungon. Tay sino man yang mangisog nga magbalik sang lungon na dira nga dira ka ginmagi sa main gate sang Burgos Cemetery. Hindi man pwede nga manoktok ka dira ka pasudlon ka sang mga yara dara naga-istar sa may Burgos Cemetery, kagpasudlon ka lang yan nila. Kung wala sangkang tanan dara ang mga nagadara mismo nagatiner sa Burgos. Tinanugid na tanin sa mga otoridad, ari na ho, kay kalapit man lang dara sang police station na 4. Ari na galing nagpangawat na dara kung pwede pa man lang ganin, pusasan na nila mo. Pululihan nila dara kag para madakpan ining nagbalik sang lungon ni Ma'am Marla Sumagaysay. Marla Sumagaysay may lang gani kay ang postation niya to binilin may sing madakpan ning nangawat dara sang ining lungon. Ipasuksok na ni guro sa yaning postation ni Sumagaysay. May man lang gani kay ganda balik nila balagalayon ng iyayang mga tulaan sa may sulod man niya sang lungon. Tinagligad to ang suggestion sang caretaker dira sa may Burgos Cemetery sa mga magpamtang pabalad dira sang ining sang lapida. Di dapat ang ibutang kuno ang ordinaryo lang yang lapida. Tini man na pwede nga wala na yung aton, yung rason. Yung ko toganisang video to bilang kaginabo mo, Anthony. Kung anong sitwasyon na dira para sa aton yung mga late viewers. Kung anong kaimtangan na dira sa may Burgos. Sa pilaya ka mga pantyo na dira nga suspend ang kalkal nila. Bayo ni ko madakpanin sila kung ikaw pamilya, bla no, makasaling ka mga mayo ni guro sila guro isulod tadiya sa pansyon kag siraduhan ta balik. Tatawon tadi ko no magaginawa ni ba suffocate ni. Hindi kita makakomentar isang another nga krimen no. Pero kung ikaw wala pamilya, maintindihan mo gid mo. Kung ang imo nga pamilya to kinalkal nila to kag kinawatan nila. So sa mo na gid niya ka pigado ang aton nga kahimtangan. Kung gusto naton makakwarta, paninguha kita sa gusto. Hindi nga mga patay na dira nga nagapalahuway na ni sila. Amo na nadiskitahan ninyo ya kag kawatan. Kawaton ang lungon na nila bayo lang ni kay Sumagaysay ni kay hindi na pusla ng iyasing nga lungot na pilitan na lang sila yang ibalik. Panawagan ni naton sa aton nga city government. Amo na ni ang kadugay sang reklamo sa mga kotoran naton nga gilasan ni pamilya na lubong dira sa may Burgos Cemetery. Tanan nga mga nag-aispatang lungon niya sulod sa Burgos Cemetery, sila ni subong ang suspects. Suspects pa man lang ni. Pareho bala ko niya ka sa isa ka crime scene, kung nadakon na mayroon sang napatay, for example, sa isa nga balay, tiniro man na dara, or anong kaimtangan, anong sitwasyon, kung anong kabangdanan sa iyang kamatayon. Tanan kamo nga radra sa balay, you will be invited for questioning sa aton nga mga otoridad. Tanan kamo nga radra, you are considered suspects.
So, amo maning mag-apply dapat dra sa Burgos Cemetery. Kay total nagligad pa man ini, nga ginsaraduhan na ni ang patio, ginpanugutan pa naton ini mga dra na nga sang una nagatiner sa Burgos Cemetery, nga sila ang matiner dra gyapon sa baylo, nga sila ang i-relocate. Di ba lang ginatagan na ni sila yasang relocation or hindi na lang ginaton pagpanugutan nga mayara sang may matiner dra. Pero, para nga matumod din naton ini mga nagapangawat dra, tanan ni nga dra imbitaron para sa investigasyon. Kag ang rason ni man niya sa ngaton nga mga city officials at kay Attorney Swansing bala, ang aton nga city administrator katiway kuno ya sang nagabantay nga gwardiya dra sa may Burgos Cemetery. Since amo na ni dra ka madata ang kawatay sa Burgos Cemetery, this is high time na for Mayor Bing Leonardia kag sa aton nga mga city officials butangan naton dra sang gwardiya. Kanamo man sa mga job order ni kag ukan mga kapulisan gid bala mismo nga sila ang mabantay dira sa may Burgos Cemetery. Ang closed circuit television camera can really help. For sure, meron pa man kita budget dira for the procurement of the CCTV camera na install ganin nato ni mga eye in the sky bala sa mga kadalanan. Ti parang nga makabulig surbar dira sulbar kag tumor kung sino gid ning suspetsado nga nagapangawat na dira, ti butangan nato ni CCTV camera. Hindi man gid siguro kanang lanon nato ning pertegig ka mga high definition nga mga kamera ibutang dira sa may Burgos. Hindi man gid muna kamahal ang mga CCTV camera, depende naman lang na sa pagpili naton eh. But kung makabulig man lang dira ang installation sang CCTV camera, better nga mabutang kita dira sang CCTV camera pila ka mga corners sa bala. Dira sa pusod, dira sa tunga-tunga, parang matagaman ni mga nagapangawata dira. Kung sa time nga ining mga nagatiner dira sa sulod sang Burgos Cemetery, pakalinon naton, din naton mo maning ilayang palangabuhian dira. But sa nasiling tana, imposible man nga hindi gid makaibalo ini mga nagatiner dira sa sulod sang Burgos Cemetery. Sa pagbalik pa lang nga daan isang lungon sa nasiling tana Banwa, imposible man nga tiway kasi masaway sa mumano ka de. Ini nga lungon nga ginabitbit mo na kag inubalik nyo diaw. Di man na pwede nga si Piton mo lang na ikaw lang da isa sa nga lungon. Dapat tadamo gid sila, di ba? Te kung sa time nga ining mga nagatiner dira sa Burgos Cemetery, palinon naton kag mapagar ining mga nagapangawat dira sang lapida, mas malala pagid yang lungon. So imagine mo na kabastos ng ila sa mga patay. Di ko magaganagan na mayaragid sila kang tanan di ba? Kag basi pa man lang nga mauntat ining pagpangawat dira sa may sulod sa Burgos Cemetery. Kaya hindi man na pwede yung di magamit lang sang ordinaryo nga ning lapida nga ni kay parang wise ang kawatay. Kung hindi nila yung makawat, atong kawaton niya, sa atong kawatan niya mo itong pasabdon ta. Hindi nga mga pamilya nga ini, sang mga ginlubong dira sa Burgos Cemetery, ang ambalanta nga tigamit lang mo ordinaryo nga lapida kay para hindi makawat, ay nano? Di ko makasarang kami ang pamilya, pungganta na yung magabutang sila daya sang marble nga lapida. Kung ikaw man niya ding pamilya bala, nga sa ulihi kag pagdulong sa ulihin niya nga palawayan, mapabatyag mo man ang pag-value mo sa iya nga kabuhi. Di ba pong gantay ni sila yung maggamit lang dara sang ordinaryo nga lapidangan ni parang wise ang kinawatay. Ang pagpabalon mo na yung pagbutang mo dara sang marmol nga lapida, hindi na yung issue. Ang issue din nga may nagapangawat dara sa Burgos Cemetery. Hindi lang isa, hindi lang duha, hindi lang apat, hindi lang pulo, hindi lang 20 nagareklamo. Sobra isa ka gato sa maging kawatan, dira. Imagine nyo na ginubra nila sa kay Leodoro. Leodoro Esponilla. Mayo na guro ipasok-sok naman yung barong nga ni kagaslak sa nagkawat no? Hindi gani, siya ba itong 5 daon na sa sulod kag tabunan ng pansyon?
Kuanta ni karon sa batang aton nga mga city official sa diri sa Maya syudad sang Bacolod. Kadamo sa mga problema nga ginatubang naton subong not just ining COVID-19. Kabay pa nga mataggan ni sa nagakaigo nga tikang sa aton sining yara sa Maya gobyerno. 47 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kolabon sa nangaton nga tiyempo diri sa pagmangalagad isang bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay sa Udo. Dari katamang sa matutuod nga numero 1. At kanay katabwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!